sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed, for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. Mayong gabi, Action Bray, kag sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari, atag naton lakat sa aton nga chimpo, sining gabi, Martes kita karon, Mayo 5 to 2020. Naga-influensya karon sa kapungsuran ang ridge of high pressure area o kon mapaang panahon, no, nagahilog dito sa bugosang naminhan kag sentral sang Luzon, while ang easterlies naman naga-apekto sa ibang nga bahin sa aton pungsod Pilipinas. Ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pag-uum-buum sa gihapon ang kalangitan hasta sa magalumon ang kahawaan. Pag-aupdan ini sa may naligwin nga mga pagulan tuga ini sang easterlies, ridge of high pressure area kag localized thunderstorms. Kag may ara nga mahinay asa sa may kasarangan nga huyop sang hangin, magahalin sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan ukon east to southeast, naga-apekto karon sa kabugusan sang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sang aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya, sa gihapon may pag-uum-guum sa ang aton nga kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May idulot man ini naligwin nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sang aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. While makaagom kita diri sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin, magahalin sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan ukon east to southeast, maga-influensya sa kabugusan ng isla sang Negros kag nagapabilin ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulutapya sang balod
sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:56 ni karon nga gabi ang taob naton 1.2 metro ang kadalumon ang unas. Magabalos sa alas 3:53 karon sa kagahon sa takos nga 0.2 metro ang kanagawon. Kagalas 5:56 naman sini nga hapon nagtunod siya ring adlaw. Magabutlak ini siya alas 5:25 buwas sa aga. Ari kita subong 27 degrees Celsius o kon 80.6 degrees Fahrenheit. Muna kabugdusan sa ating lakas Chimpos ng Gabi Action Bright. Aha, mabulubog na nagiman amat-amat, Sir Gan, no? Aha, Sir Gan, salamat. Good evening. Okay, welcome. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga kautoran nato na nga nagapuyo sigad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang 24/7. Amuman sa mga utod naton sa mga puloyan bisan tod nga medyo mabulubog na ng palibot ta batyaga naton nga daw maulano na gid man sa masunod nga mga sinimana pero dapat mangin mahinalungon kita sa kalayo mga ka-action. Antes kita formal magsugod sa aton nga pagpangalagad mga muyo kita anay sa gihapon nagapakig-away kita sining COVID-19 mga ka-action. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 6:42 na sa aton sini nga pagpangalagad mga ka-aksyon. Subong adlaw Martes kita, no? Ari na kita sa Mayo 6 Mayo 5, 2020. Nagapanimaho ang inyong puloy-an, ho? Oh, balik da ng dapugan nyo, nasunog ron tinigangay. At tinasunog yun, dahil nyo ka pamati sa action firing line na limtan yung tinigang nyo, kita mo gaaso-asong agin. Gadalagan, sinanay, gadalagan, kag patsyon ang uling. Action firing line. Kung kisay na blandaranan ka, no, abi mo pagpungko mo sa radyo, action firing line na, doon di ka na magtindog, bla. Excited ka na mamati sa mga balita, tay gumurahon ng tinigang mo, action ilray na limtan mo, bla. Igumuron, batok, guaya, ano? No batok, kaya gawa, i-off to anay na, kusog mo ng radyo mo, Bisan din ka makadto, sigurado batian mo gid ang action firing line, ano? Action firing line. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mo batian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live. Na pwede nyo i-click, share, kag like sa mga ka-aksyon. Mayaraman kita sang YouTube
Type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Sa aton sa mga viewers live, sa aton sa nga Facebook Sinimatrion. Bisita lang kamo dira sa my comment section. Kag ibili ng inyo sinimensahe while naga-monitor. Kay basahon tayo na dugay-dugay in advance. Nagapangayon ako sang pasensya kung hindi ko ini mabasahan bangod sang medyo madamo-damo man nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tob las 9 takna sining nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong nga gabi. COVID-19 gihapon ang aton sining nga sitwasyon na diri sa bugos nga kalibutan Pilipinas. Kagyara kita gihapon diri sa Bacolod na paidalom kita gihapon sa Enhanced Community Quarantine o kon ECQ mga kaaksyon. Pero naon na tingala ako ECQ ikumpara mo nagliligad nga mga simana nga ECQ subong porti na gidya kadamo sang mga salakyan nagasinumbali na lang puro tanan mga pribado ini. Hindi man sa tinikal ang sudad sa Bacolod no ang mga tao dito puros may salakyan tanan-tanan no. Kaya sila nalang gahari, subong dalan, ang mga di pasayro, kung di way biyahe, way man taxi, pero ga traffic yapon. O galing kiti marisiplatan kita puwerte sa pagkadamo sa tricycle, kag mga e-bikes naton nga nagalibot-libot subong sa syudad. Ting iba nagkaladakpan ho. Way pataya sa GCQ. ECQ pa lang kita para sa inyo sining nga information. Action Firing Line. Ang GCQ iya ara nagapabilin karon sa Negros Occidental Province aside Bacolod. Amo nang dapat insyendihon nyo gida. So tingaton sini nga Bacolod Traffic Authority Office kabay pa nagalibot kamo kag pangsikupon ini sila or pwede man pang sawayon lang anay kag pangpahangpon nga hindi kamo na maginuwa kay wala pata sa partially nga gin-open ang syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Sa iban nga balita lokal mga kaaksyon, way ga papierding silay no. Daw sikat gid subong angalan sang silay kon illegal nga droga ang paghambalan. Action Firing Line. So nagligad nga si Mana to report naton 285,000 pesos sa ginapatihan Shabu ang nasakuti sang kapulisan sa mga drug dealers dira sa Silay City mismo. Action Firing Line. Kagabi naman no 105,000 gahibi ang si Mana nga hindi kalambot shinmil sobra shinmil ang drug buy bust iya sa kuan iya mo sa Silay iya mo. Action Firing Line. Grabe yan no. So anong sitwasyon man, why ni sila yung nagapati sang kaladlokan nga si COVID-19? Sige gihapon ang ilas sining iyang pamaligya dira na. Action Firing Line. Sa iban nga balita sa lokal mga kaaksyon sa syudad sang Bago, may mga kabataan nagahampang bala ka tabanog o konburador o mga kaaksyon nakakita sila sa mga eksplosibo iya ho no. Sa isa ka talamnan dira delikado no may ara dagali sa mga granada kag mga eksplosibos Bago no sa may Busay no barangay Busay purok ano to nga purok man basta sa may Busay ato malipayon bala mo no nakakita ang kabataan may lang kabataan mayuman kay wala pinulot bla gin report nila inis barangay. Action Firing Line. Di may kay gin pakatuan sang Philippine Army kag gin kuan ini gin palupok ini no gin diffuse kumbaga no gin no aside from that nga basta gin palupok nila para hindi na mabutang sa ital-ital pangkabuhi sa mga residente dira diba say may ara pa da makutkutan nyo bla. Action Firing Line. Para hindi mabutang sa kuan kabataan naton sumong hinampang daan sa gwa kay tiway klase kag kon sa Bago ka kun ara ka sa uma-uma do di gin man muna ka grabing panghangkat ni COVID-19 ting kabataan ta galagaw-lagaw bla bay lang gani kay kabataan do may ara sang tsakto nga panghuna-huna man sinugid nila sa barangay. Action Firing Line. What if kon pinulot to nila kag ginhampang-hampangan tapos ginhampang la action El Rey haboy-haboy abe o ikaw naman disgrasya gid kag bapalo sa ang pin kag sumigabong bao kalawas agid mas palayo lang. Action Firing Line. Sa iban nga balita maka-aksyon diri sa lokal ang probinsya iya ho gina-check nila sa Rimatinion kundi padayon ang GCQ iya sa probinsya sang Negros Occidental. So ginalantaw karon sang Provincial Agriculturist Makaksyon, Agriculture Office.
nagapreparar sila sa posible pagkulang iya sang supply sang bugas sa probinsya sa bulan sang Hunyo kag Hulyo mga kaakson. At may NFA pa man kita, no? May National Food Authority pa man kita makapian-pian, bodo kadamo kuno garo reklamo sa NFA kuno. May naghambal nga doon di masulod kuno sa ilat yan. Ang arte mo naman, batunan nyo lang ina, kag kunway na gid di pwede gid na, ano? Samtang, i-check naman karon gyapon ang Provincial Agriculturalist Mag-Aksyon kung kumusta na tong ginpalayag sa Department of Agriculture, may koneksyon nga managtag man sila sang ayuda, kung di ka magsala 5,000 pesos sa mga mangunguma nga may ara sang 1 hektarya nga duta panaog mga kaksyon, no? Di maglapaw sa 1 hektarya. Sining COVID-19 manggihapon nga kuan nga sitwasyon, no? So isa-isahon tarik karon diri iya sa syudad sa Bacolod kay na o kung sining nga hapon may nag-abot nga mga estudyante, no? Kumanomduman nyo kay na sang aga na interview ko si attorney Renisito Novero, Councilor Renisito Novero, kag nagpamangkot kita kung sino ang iga house dira sa may Medallia Integrated School, Elementary School, no? Sa Pahanukoy. So muning mga estudyante nga nag-abot sining nga hapon didto ni sila i-quarantine anay sa sulod sang 40 dias agod mahibalan ang estado sang ila sini ikaayong lawas. Action firing line. Mangonsiho tani karon sa kuana sa patrol samtang 16 ka mga himata kay may exposure sa COVID-19 patient 9 sa Banago ang nag-negatibo man sa virus. Baw salamat gid sa Ginoo. Action firing line. Mga gin-impound nga tricycle kag e-bike makuha lamang sa tion nga matapos ang ECQ sa Bacolod ti ara gid. Kaya nga man ka mga TV sa inyo, bagol. Action firing line. Kasimple lang gid sa ginayo sang gobyerno ta subong magpahimunong kita for a while. O galing guro ay nagidla ko uto, no? Inablang way nagidya sang itig-angon, way nagidla sang idulot guro sa ibabaw sang lamesa. Ang iban nagapulo pasiplat kag pulo pangawat abi ka biyahe-biyahe. Action firing line. Ti aryo nagkaladakpan iyang iban ara na impound subong sa BCPO guro nga compound ini ti makuha nyo lang ni kon matapos ng ECQ, no? Ting iway patag expectar, no? Although nga ti sa Bacolod subong based sa mga nakuha naton nga reports like for example ang sa Banago nga may nagpositive to na patient number 9 batang iya sini nga mga families and mga neighbors sa guro ti subong nagwa nga negative ang iban nga ginpawaan sang swab test dira. So mga good development ini for Bacolod pero di lang iti magsalig abi. Action firing line. And ang ato nga diri kabay pa nga after May 15, no, pagka 16 ti back to normal na kita, although nga partially 50% ka mag GCQ kita, at least makalagaw-lagaw na. Ti ina kon goods na gid kita, no? So unta ta na ilibot ta. Siguraduhon tang sitwasyon ta. Kay nga nakasalalay diya ang aton sini ikaayong lawas. Hindi lang kay imo ikaayong lawas, kundi upod na sa imo sini pamilya, upod sa imo tupad balay, kag bugos nga Bacolod nun, mga kaakson. Action firing line. Kaya nang si COVID-19, 14 niya ka traidor klase blatian mo, no? Matuparan mo lang ang positive dira. Sigurado gin matapikan niya ka, masapdinganay lang ka mo, matapikan niya ka, grabe nga pag-ubra sang balatian ngini na. Action firing line. Pero tino, doon di ko gani ma-reconcile sa uto kung nga ang amo ni siya ka grabe ka-efektibo nga klase isang virus. 10 doble gani mo sa napulo kuno mo times 10 nga pinaka-deadly ini nga balatian ining si COVID-19 mga kaksyon. So di ta magsalig gid di ta magkumpiyansa kay nga ang aton nga mga doktor ka mga nurses subong ang iba nagakala disgrasya na ho. Di kon magdamo tanay karon ano na lang nabi. Kundi ma-disgrasya na gid kita mag-inamo sila. Dapat mahinalungon kita. Magsunod kita sa protocol. Amo na every night ginasulit-sulit na ginadi para ang aton sa mga utod maka-dumdum na gid sa ginatawag naton blayang pagsulundan sa gobyerno. Action firing line. Lasay 53 Action Radio Philippine Standard Time. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon ang mga detalye sang balita lokal kag iban pa gina-try na to laboton ta karon makaksyon ang may isa ka reklamo from Barangay Mansilingan batok ini sa Barangay Kapitan sa Mansilingan
pero why niya connection sa SAP. Lain maning reklamo niya karunan tani no kay para maplastar tani nagapangayo man sa sambulig diri sa Aksyon Radyo Bacolod ang ining SAP o kaning SAP ining pamilya dira sa Barangay Mansilingan. Basi naga-monitor man si Kapitan Pico Corona. Action firing line. Ang balita sa national mga kaaksyon, si Corona diri sa Pungsod, Pilipinas, nagsaka o sang nagdugang sang 199 ka mga positibo siring coronavirus. Naghimo na nga 9,684 ang positive sinimat tiniyon. And we have 1,408 na naman ang naka-recover. May bag-o subo nga 93, no? 1,408 nagdugang galing na patay man, nagdugang sang 14, subo naglabot na sa 637 mga kaaksyon. Action firing line. Kasubo no kay do nagasaka iyang hilanat sang ining COVID-19 diri sa Pungsod Pilipinas. Kabay pang Pungsod Pilipinas. Kabay pang buwas nga adlaw di na ni madungagan pa sang amo manika damo ano para mauntat na ini ang pagdamo sang nagkalamatay man. Action firing line. Sa Bugos nga kalibutan mga kaaksyon, update kita gamay. Ari na ho, ang Bugos nga kalibutan may ara na sang 3,663,229 ang positibo. Kag ang naka-recover diri naglabot na sa 1,205,658. Ang masubo lang diri kay naglambot na sa 252,748 ang nagkalamatay. Action firing line. Hindi basta-basta iya ha, Aryo. Imagine mo na, 252,748 ang nagkalamatay na siring COVID-19. Action firing line. Nagapanguna gihapon ang Pungsod Amerika mga kaaksyon nga may ara na sang patay sirimat tiniyon mga kaaksyon sang 69,925. Grabe yan no. Nagapangadwa diri ang Italy nga may ara sang 29,079. Nagasunod diri among UK nga may 28,734. Kag nagasunod diri amo ang Pungsod naman sang Spain nga may 25,428. Kag ang France naman niya 25,201. Nagasunod diri Brazil nga may 7,600 o 367. Kag ang the rest mga kaaksyon, ang Belgium may 8,016. Ang iban may tag 5,000, may tag 6,000. Grabe, iya nga patay na. Puwerte na kramo sa bugos iya nga kalibutan mga kaaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Sa iban nga balita sa national, ang aton siring Department of Health nagpalayag nga sa masunod nga mga binulan or sining nga bulan sang Mayo, ginalauman nga may ara na sang 78 tanan ka COVID-19 testing centers nga makabig accredited iya sa Department of Health mga kaaksyon. At Mayo giding no, kay subong may ara pa lang kita ya sang 20 tanan ka mga accredited nga laboratorio sang COVID-19 mga kaaksyon or testing centers ano. So ang ginakiter subong ara lang sa tag 5,000 kada adlaw ang ila sini mapagwa nga result sa mga swab test mga kaaksyon. Tido ka jutay gid pilayan kabilog tawo diri sa Pungsod Pilipinas labi na gid ang mga vulnerable nga mga tawo, ang mga frontliners naton kag ang iban pa nga may ara sang positive cases abi nga mga neighbors nila. Action firing line. According iya sa nasambit nga otoridad, kon may ara na sang 78 tanan ka mga laboratorio ang COVID-19 testing center, mahimo na nga makapagwa sila sang result everyday, makalambot na sila 30,000. At least temprano pa matrace na kung sa o ang may ara sang ginadala yang COVID-19 mga kaaksyon. Action firing line. Salamat gid kiti nagatinguha gid ang aton siring Pungsod Pilipinas siring sitwasyon karon sang COVID-19 no. So far do ay pagman sang panibago nga mga report sa COVID-19 kabalo ka ginagaw subong sa mga lain nga mga isyu sa Pungsod Pilipinas. Action firing line. Unahon ko na ng isa ka balita iya sa GMA no. Kabalo ka sa GMA, may isa ka empleyado nila nga isa ka field assistants ang nadakpan sang kapulisan nga may dala nga syabo duha ka sa shining na dala action-an. Pagkakita iya nga may pulis, waya balagin butang ang isas babaya kagin tulon. Action firing line.
Taga GMA7 na ha. Taga DCWB, ano? May checkpoint abe, medyo may kaalitan ining isa. May checkpoint makaksyon, may dala sa galing nga syabo ya. Duha ka sa siya. So, ang isa, gintulon niya, ginbutang yes, ya, kag tinulon, isa na bilin. Action, Brian Borden. Action, firing line. Ay, sus ko nga mga tao ngayon eh. Di, nga nami gidya suyo paw. Nga. Kapalo naggrabing control sa mga borders. Subong may mga check-up points, subong nga porti ka hugot. Tapos daladala kay mo isang shabu. Abi nyo nalimta na sa mga kapulisan tang shabu bangod sining COVID-19. Action, firing line. Pero ginbaslan sa piyak nga station iya, ang sa piyak nga station niya masubo gid ini nga balita para sa taga ABS-CBN. Kay ang National Telecommunications Commission kon NTC, no? Sini nga hapon nagpagwa sang mando or nagpagwa sang cease and desist order nga dapat i-stop sang ABS-CBN ang ila sini nga operation tonight, no? Sa tanan TV, ang radio nila, AM, FM, ang tanan nga mga affiliates sa sining ABS-CBN mga kakson. Action, firing line. Pwerte nga pagpanghangkat may ini sa TV station nga iniho. So, ginmando sang NTC, bangod nga wala sang balido nga congressional franchise pa ang ABS-CBN. Nagtapos kahapon May 4 ang ila sini prangkisa mo, no? So today, way man sang dinahom-dahom ti kundi franchise nila kuana hindi na valid abi. So ginmanduan gilayon makaksyon sang NTC nga maguntat ang ila sini operasyon. Action, firing line. Ang Solicitor General nga si Kalida amo gining una to mo, no? Nagpalayag man di gani nga kung hindi paghatagan sang cease and desist order sang NTC ang ABS-CBN nga maguntat sang operation, pwede nila nga pasakaan sang kaso nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act ining NTC mga kaksyon. Ti pasakaan ka kaso sang Solicitor General sang Pungsod Pilipinas, hindi din magsalang espiritu mo kundi papanaog bas lagyapon dayon sang order sa ABS-CBN. Action, firing line. Bangod sining dapat may provisional authority amo nang ginahulat mga kaksyon mo ti wala bangod nga nakafocus subong sa COVID-19 plus pagid gati guro sa ako gid mga congressman tay sa kongreso sa mga congressmen nato no. So ti amo ning resulta subong may pila ka mga senadores nga nagkondena sining ginpagwa iyang order sa NTC. Action, firing line. May pilaman ka mga kongresista. In fact, nagalantaw ko diri subong sa live sang ANC man ganiyo. Iya man ni ka ABS-CBN. Dito sila sining complex mismo sa compound nila. May mga empleyado nga ginawa sa sinimat tiniyon kag naga-inistoryahanay. Wa isla mahimo diri. Dapat isiragi nila dulaon ginang operation kay ti mando iniya sang NTC mo. Kundi mo ni pag-isira kidako san tsansa nga mas magdugang pagidang kaso para sila. Action, firing line. Kung magdumduman nyo mag-action nag-ugat ini mga isyo, no? I-recap ko lang gamay sang allegedly nagreklamo diri si Presidente Rodrigo Duterte nga wala mairing ya sining political ads last 2016 sa ABS-CBN. Daw inabalang may bias sila nga nakitaan. But according to ABS-CBN management, nairito nila, na pagwa to nila, why lang galing maubos, bangod nga ti may ara man sang time limit. Nga dapat dira lang asta ang time sang isa ka politiko. Kag in fact, ginbalik nila ang the rest nga ginbayad ni Duterte sa kay Presidente Rodrigo Duterte mismo. Action, firing line. Magluwas sina na tukiban nila nga ang ABS-CBN allegedly may ara sang pila ka mga investors nga hindi Pinoy which is ginadumilian no nga mo sina kag iban pa nga mga allegations may ara allegation nga wala nakabayad sang husto nga taxation sa gobyerno ang ABS-CBN. Action, firing line. May ara man allegation diri nga kadamo sa mga empleyado sang ABS-CBN nga wala gina-regular kag ini sila mga job order gid lamang
nga nakalubag naman sa Labor Code mga kaksyon sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Kagiban pagid nga mga aligasyon kung sumayon ta medyo madamo-damo ini. Now, so tonight, ang pinaka-last nila nga iregro subong until 11:59 action ano? Ang pinaka-last nila karon dugay-dugay pagka 12:01 this morning na ati why na close na gid sila. Ahay. Ini kita galan taw ko subong kay Mr. Ted Filon ano sa Siri Matinion Bakaksyon. May mga interview sila nga pila ka mga kongresista, may pila ka mga miyembro sang katapuman sang media, mga jurnalista, grupo sa mga industry sang media, mga kaksyon. Action firing line. Pero dali gid lang, mangayo kita sang opinion from inyo JP, ano? Diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Kay may nagagwa nga mga statement ini kon ini lubag ini sa ginatawag nga press freedom, no? Bangod nga ti din ang freedom of broadcast diri mag-inamos ni. Galing hindi taman ni ma-deny nga may ara maybe sang violations gid man si ABS-CBN ti franchise gani mo tapos nang ini sila franchise nga pila ka tuig ti dapat ma-renew sila. Action firing line. I-renew gid man ang franchise nila mo kiti tapos na ang pila ka tuig nila do 25 years ni kada franchise kada pirma nila mo. So tani another 25 years na action on, no? Kon matigayon or natigayon abi, no? Nagdululungan ini. So ti amo ning hitabo subong nga wala basi espina. Inang tawag naton nga inang naduktan gid sila kag kabalo ko ngila sila nga mga abogado subong yara na ginaplastar na kung anong mga pwede mahimo abi angot siling pag-stop sang operation siling ABS-CBN television, radio kag ini mga TV plus nila guro dala sa pani ano pang iban dira nga mga negosyo nila diri. Action firing line. Tani ining ining mga television, mga radio stations, labi na gining TV, ining ABS, ang Channel 5, ang GMA, ano pa nga mga private, iya nga mga televisions abi. Kuan ni sila mo, dako man bulig nila sa mga pag-distribute sa mga relief goods, ano? Kaangay sila nga mga hitabo subong sa COVID-19. Makit-anta man ni. Action firing line. Galing kita muna ang sitwasyon subong may mga kaangay gid sini. We don't know kung may lakot politika na diri o kung expire ang lisensya, ang franchise. I-check tabi. Online sa firing line. Sa aton nga linya ang inyo JP President. President, ayan na, lipat ako na. Madam Marcel Espena, ma'am, good evening. May gabi, Action Brian, no? Kag-frame mo, tagpalamati sa Action Radio, may gabi sa tanan. Aha. So, makasubo, gini, subo nga hapon, as in very, very, ang nasbatsagan tayo is mix, kainit, kasubo, dugang pagin nga kainit. Nakibot kita tanan, no? Kay, because the senators recommended for NTC nga i-grant ang provisional permit. Madam? Yes, sir. Balikan ka na namon. Sige, liwat, ma'am. Basi good na. Okay na. Hello? Okay, balikan tabi si Ma'am Marcel Abido. Dula kita. Action firing line. Alright. Okay, sige. Basi maswingan sa aton nga kwantod, no? Aton nga patrol ang in front sa nga ABS-CBN Bacolod. Kay kabalo ka ang pagpauntat sining nasambit yang order, no? Cease and desist order, hindi lang kay dito sa Luzon area, kundi entire Philippines. Tanan nga mga regional offices nila kag television mga kaksyon, off ni tanan-tanan, umpisa buwas sa kagahon. Action firing line. Balikan ta si Madam Marcel, ma'am. Pasensya, ginotod kita, ma'am. May gabi, Action Brian, no? Kasi mo tagpalamati sa Action Radio. Yes, okay. Mo itong ni-mention mo kay na kasubo gid sa sitwasyon naton na kibot kita. Nga isa ka higanti yang television ang ginorderan nga mag-stop ang operation because of franchise ang ila sini ginahambal diri nga expired Ma'am Marcel, no? Oo. So, actually, kibot kita tanan, no?
kay we are actually confident that the NTC will grant the provisional permit. Considering with the crisis we are in right now, no, kita tanan nga media, we are doing the best we can, no, to deliver information and updates to the people considering sa sini nga sitwasyon, and yet kadako gid nga balita kagina nakibot kita tanan kay duka patraidor bala action bray nga Do COVID. I mean di na nguya sa gobyerno man. As in, subong pagidya nga chimpo, i-shut down ng isa ka biggest network nga amuni ang source of information sang sang every houses in the Philippines, all over the country. Number one, waay nga mayo newspaper ga circulate, national and local, considering with the enhanced community quarantine. So duwa na nagadepend na ang tao sa duwa ka medium, sa TV kag sa radyo. So ano ba lang kwaon mo pagid ang isa ka medium, ang TV, ang access to information sang tao. Nga very important gid subong ang access to information, no? With the pandemic, subong kwaon pagid na sang gobyerno sa tao. Di ano na nang niya? Yes. It's not only source of entertainment ang ABS-CBN, but source of information. Actually, yung let's not forget yung pinakatrabaho 11,000 workers ang madulaan sa trabaho. Yes. So, karon nga midnight, ipasira sila, kaya kung hindi sila isara, they will be forced, no, ang gobyerno will force to shut them down. So ongoing actually subong online rally no sang National Union of Journalists of the Philippines. So intraman ko to sa rally nga expressing our indignant, our hatred, our remorse towards this decision of NTC and the government nga kinahanglan gid i-run after ang isa ka network nga we have been doing this ang aton nga series of rallies in the past since the start of the year nga there are no violations, wala man violations na commit ang ABS-CBN. Why hindi kita kaintindi sa gobyerno nga especially now. Ma'am, baka mo we heal as one. Anong heal as one nga diri na gani gakwa ang information ng tao sa ini nga network. Ipasira. Okay, so aside sining subong gabi nga mayara kamo sang rally online, ano yung mga manifesto kami ma'am nga kamo nga dihunon diri sa aton bi sa Bacolod kag Negros and around Philippines abi sa inyo JP after this? Actually, ang online rally no start kagina sa alas 5 6 p.m. kagina, no. So subong we've been expressing lang man sa amon nga every chapter no all over the country and may ban man nga mga representatives sa GWA sa Europe niya man naghambal kagina sa rally nga it is stream now sa FB Live sa NUJP nga page. Again, we echo man ang hambal sang aton nga upod nga patraidor gini ang ginhimo sang gobyerno kay shutting down a network at this time kinahanglan information ng tao kwaon pag do dira ko actually nagpalang luya. I-share ko lang nakita kong tweet sang ni Jeff Canoy, no, ABS-CBN reporter. Doon na, ko sang tweet niya kagina, hambay niya. Nagkamba ko nung sinaang hambal sa nanay, paano na ang trabaho ninyo, anak? So, when I saw his tweet, parang, it gives chills bala sa spine mo, nga doon parang urog kagid to read this, and to think 11,000 of your colleagues, of media workers, utility workers will stand to lose their jobs tonight at this midnight because it will shut down ang ABS-CBN
hindi mo ma-explain ang feeling. Yes. Balang mix ang feeling mo nga naluoy ka, mahibi ka, and nainit ka. Yes. Daw nakita naton diri ang freedom naton sa pag-broadcast bala daw daw ay nagintas ang libre pa sa tanan nga oras anytime pwede kita i-shut down nga pwede man ang kuntani ini mahatagan gid sang solusyon hindi magkadto sa nga point ma'am. Oo, Action Brian. No? It's gonna give a chilling effect sa tanan nga media. So what you have said, numbers na may araman iba na network ka. May GMA man, may GMA pa man, may TV5 pa man. Well, with this, no, asang last do patanga ga hopeful pa kita nga hindi ginaguro hindi man aguro matabo. Pero subong ara na balantayan tani karon kana natabo sa midnight. Okay. Numbers lang araman iba na network. How sure are we nga hindi na mag-effect sa every journalist nga example ma-report ka critical stories about the government baka na lang hindi ko nadlo ka ba kami naman ni pasira napasira ganing dako-dao nga network kamo pa nga gamay lang kamo so meaning kita nga gamay lang kita we're community paper may community radio sa provinces hindi kita madlok akaladukan sini nga natabo it's all doka martial law nga type nga if you remember martial law gin shut down man ABS-CBN how paano kita nga mag-stand up sini tanan hindi naman may chilling effect ni sa tanan hindi ko kayo sindi nga agin amo gining natabo especially with this crisis so bondo ka beyond sang hindi mo man honestly Action Brian wala ko kabalo hindi ko kabalo kung paano ni siya i-grasp na idea nga tonight this midnight why no Brahma upunta yes 11,000 more or less yes ang ABS-CBN itself daw ay good problem kati bilyonaryo nislang kaluluoy diri ang aton sini mga tuturan dira nga nagatrabaho like for example driver nila sa mga fields nila daw mo na blang sitwasyon amo nang kaluluoy gidera okay so sanabal ko na kay na aside sang rally online nyo subong may tilil may mantasang mass gathering no so katapos ang media diri sa Bacolod kay Negros pick up for now we are just doing the online rally no kay syempre we have to again our movement is very limited subong due to the enhanced community quarantine in being in place no but still hindi na pwede nga mahipos kita tanan may online no pwede ta kagahod pwede ta let the government feel let them know what we feel remember natabo sa PhilHealth nag tanan nga OFW no nagreklamo and then the government the day after nagpetisyon ng OFWs ginpa-stop ni presidente ang imposition sang 3% nga ang premium hike so let us see kung I hope I'm calling our colleagues Filipino freedom loving Filipinos anybody students anyone to please join our call to call the government to stop this ABS-CBN shutdown we're not talking about the company here we're talking about the people who work for there and we should remember ang ABS-CBN has been very active with their community outreach in the past months yes may mga ang ilang damos lang yung pangbuligan nga na-displace ng mga families and they've been helping out through sa ilang outreach arm and and to think ang munisubong gatabo so I don't know kasakit
I'm sure mga upod nato, no, I can't describe, I can't describe kung ano nila feeling nila. So, so we stand with ABS-CBN, we support ABS-CBN, and we call the government to stop the shutdown. Okay. Thank you so much, ma'am, sa imo sining opinion. Subong nagalantaw ko di sa gwasang ABS-CBN dito sa Quezon City. Nagginawa ang tanan nga mga artista ho, nag-inupod na like Jericho Rosales, sila ni Coco Martin. Tanan-tanan, ti do nadula, basi bala makasuhan pag gini sila sa social distancing, o kado hinaksanay man sila ganiyo, tapos gini sila karon mo. Gani, monitor kita, action by monitor kita. Sige. With that, ma'am, salamat sa mga time, and gabi ka mabuhay ka, ma'am. Thanks, action by, thank you. Yes, ma'am. Action firing line. Si Madam Marchel Espina makaksyon sang inyo JP diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Alright, sa Sinimaterion, kitaan ko dito sa live sang ABS-CBN. Sa na-mention ko while ago na kadamo sang taran nga empleyado nila, mostly, no? Ato to subong nagabitbit sang ila sini nga mga cellphones, action-an. Try be contact si representative right now, basi pwede na siya, no? Bit-bit ang ila sini mga cellphones, then bukas, aksyonan ng ila sini mga flashlight, no? Ginapakita nila nga na down sila subong, bakod sining pag-shutdown man, no? Mando sa National Telecommunication Commission, no? Dugay-dugay. Ang NTC makaksyon, wala mahimo. Kay mismo gani ang Kongreso nagpalayag man nga kung hindi pag manduan sa NTC nga i-shutdown ang ABS-CBN, pwede nga i-contempt ini sila. Di ipa-contempt mong kagalingon mo kung may ara man lang niya sang rason nga i-shutdown ang ABS-CBN nga hindi mo patuman. So ginpatuman ini sa NTC. Action firing line. Actually, hindi tanan nga mga congressmen na to upod sa sining panawagan sa NTC kag cease and desist order. May nagapugong, of course, no? May ara gidya sang hindi man nagkagusto sini, no? May ara man sa mga senadores mag-aksyon kondinar sining umando sining lamang nga adlaw sining hapon. So medyo ang sitwasyon subong sang ABS-CBN network mga kaaksyon tuman ka subo gid kaayo. Action firing line. Imagine mo ang ila sining empleyado dira sa bugos nga Pilipinas, ini magnubo sa 11,000 mo, no? Covered ina sa mga sarang balkona utility nila, janitor nila, driver nila, ang ila sining mga staff, ang ila sining mga ang ila sining manog uyat da sang microphone, ang ila sining cameraman, ang ila sining tanan-tanan, no? Ang mga artista diyati, duway man niya problema ganang artista kay bisan pila pa ka tuig guro nga hindi na ni sila yung mag-iri pa kagway sang endorsement dira kagway sang commercial dira damo naman ni sila natipon. Action firing line. Ang kalulo ay dira ang mga ultimo nga mga broadcaster sa mga regional offices nila, regional television network, mga kaaksyon or ano tawag sina diri. Amo ning kalulo ay diri kiti way man ni sila sang income gid nga dalagko mo. Kung dito ka sa Metro Manila nga nakapungko ka nga broadcaster ka, reporter ka, inakulo kampante ka. Pero kunari ka sa mga regional office, abi, like Bacolod, kag Iloilo, Cebu, Davao, amo ni madalagko nga mga probinsya, abi, maluoy gid ka kita sila ni. Action firing line. Amo ning amo ning kaluluoy gid nga sitwasyon sa mga utod naton. Sige, no? Kabay pa nga ma-plaster initanan-tanan sa mas temprano ang sitwasyon sang ABS-CBN. Action firing line. Korte, try ko lang abi check ang patrol kung anong senaryo diri sa Bacolod nga ABS-CBN dira sa may dalan Lacson, no? Check the action an bisan gamay lang gid kung may ara bala sang ginhikot man diri nga pag ginawa sa mga empleyado sang ABS-CBN or someone abi nga basi may interview sang patrol dira anong ila sini nga komento regarding sini. Action firing line. Ang taga ABS-CBN kay apektado ni sila, no? Apektado ni sila sa pag shutdown sa ila sining operation starting 12:01 dugay-dugay mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. La 7:22 sa ton sining pangalagad na try na ton gamay lang ng patrol mangonsiho lang kita basi may ara bala sila sang tililipon man diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Check lang naton bisan gamay lang gid with action John Diaz
sa Cinema Tinanaran Aksyonan. Okay ng patrol ta. Okay, sige, try lang. Gamay lang gid. Kung wala gid man sang tililipon, ti okay. Kung wala gid man, at least mawalan ta. Karon ang ginahikot karon diri sa syudad sang Bacolod, mga kaaksyon. Ano? Action firing line. Last 7:23 sa ton sa pagpangalagad, we have patrol action John Diaz. Action John, ngayong gabi. Mayang gabi action Bray, kag sa tuntanan nga mga kaaksyon, ang patrol karon live kita diri nag-report mismo sa gwa sang kalatapan sang ABS-CBN Negros Action Bray, no? Sini nga mga tinion ang sitwasyon diri sa lugar. Wala man siyang mga activities, like for example, kangay, abis ang ginahimo dito mismo sa may Metro Manila. Diri doon pa normal ang sitwasyon. O galing lang iti ang information nga itong narabaton diri sa area Action Bray. Ang ila operation for Negros alone, initially, is tuptop na gilamang sa TV Patrol Negros at tungkay na mga lasing 45 sa hapon Action Bray. Nagawag sila sa update dikan sa national kung bala masigi sila ang ila operation ng trabaho lang nila masigi pero kung bala pwede lang sila nga sa online or internet ng Action Bray maagi ang ila mga views in public affairs or ang mahimo diri depende ni kung ano ang mando man sa national office. Pero diri sa area kumugi na maintain nila ang pila ka mga protocols agud nga mapabilin bla kaga mando man sa Department of Health ni angot sining preventive measures like ang tanan sa coronavirus disease or COVID-19 Action Bray. Diri wala sa nanuman nga mga activities sa gwa mismo sa ABS-CBN compound. Actually, the same man ang ila sa Japon protocol kumo nga wala sila nagabaton sa mga guest sabi o sino man dira nga makasulod sila nga compound sarado diri gate sang ABS-CBN Action Bray, no? I see. Nakakuha kita sa panugot gikan sa management o puntag dumalahan sang ABS-CBN Negros Action Bray or ABS-CBN Bacolod nga nakakuha ta isang information na makareport diri sa guwa silang establishment pagkuha sang laragway kaya mo ng part sa ilaman nga protocol gikan sa national office. Makita mo ato sulod do kaluyaman sa mga personnel diri nila pila mga pikat mula nga mga individual sa television Action Bray nestorya man aton pagbogi lamang na monitor Manila nga pagiman sa TV mismo dito nila nagaluan nga mo ni nga magdo Action Bray sang National Telecommunications Commission o kon NTC. So go lahat na sila sa Action Bray kung ano ang state o kung ano din was the vlog nila diri sa ABS-CBN Bacolod. Gahulat man ta kani sang statement ban sang mataas gid mismo nga panguluhan sang ABS-CBN karon action dyan basi makagwa man pamatian ta abi and timang gwardyada ka subo kiti buwas. Ara pa man sila guro galing kiti inaguro basi may mga oras na nga mo na lang sila hasta guro action dyan no? I think ang operation nila Action Bray diri sa Negros o sa Bacolod tina lang hasta. Galing kay sining nga gabi do ari ding pila ka mga senior anchors kaya pila ka personnel sang ABS-CBN posible may mga instructions man sila subong o rather nagapamati sila sa instructions sang ila diri nga mga management Action Bray kung ano nga matabo sa mga masunod nga mga inadlaw. Sindihan tama ng ila nga sitwasyon, di mas basta-basta man makapa-interview diri sa aton sa local kiti may protocol ini may bis lang nga dapat halin lang sa national office action dyan, no? Yes, kaya ang statement Action Bray nakapagwa na gid man sa statement national ang nagpagwa sa statement nila may angot sining ila di nga ginatawag di ba nga cease and desist order no kung sa rente temporaryo kung sila mag-untat sa nila operation di lamang diri sa Negros o na probinsya sa Negros Occidental bisan pa sa kabilugan nga pungsod sa Pilipinas kaya mo diri nga sitwasyon sulod wala tulad sila sang mandok kaga statement mismo sang ilang national office kung anong matabo pero based sa information sa napiling to Action Bray is nag-stop ilang news gathering temporarily kanang operation diri mismo sa may Negros Occidental. Sige, thank you Action John. Yes, Action Bray mo ng pinakauli diri nga sitwasyon sa mismo sa compound sa ABS-CBN Bacolod diri sa 27th Lacson Street sa naman sa Bacolod. Report gikan diri sa Bacolod sa gibo sa Bacolod Action John Diaz sa Action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Ang patrol nagpalayag nga ti untat ang ila sining news hunting alangan anon mo pa na abi nga din kapabiman news abi kiti ginpasirana. Action firing line. Amo ning masubo nga parte diri pero ti kita nagapaabot kita no nga matulupangdan ini sa aton nga gobyerno kun ano gid man nga kakulangan sining ABS-CBN dapat settle ini kay ti sanambal naton kadako sang bulig sang ABS-CBN sa publiko hindi lang kay news information
hindi lang kay entertainment, hindi lang kay ginatawag naton education, abi. Of course, may ara ni sila ya sa mga foundation na nga ginadihon dira to help sa aton sinima kulturan nga pigado kaangay sa mga disaster, kaangay sining COVID-19, linog, bagyo, kag kung ano-ano pa nga mga disasters, mga kaksyon. Action firing line. Amo na yung kabuhi sang sang trabaho sang media. Like diri sa aton sa Action Radio, may mga ginagmay kita nga bulig-bulig hindi mata diri sa Action Radio di ta mo na bika lapad sa aton sining pagtindog diri abi. Pero ang aton sining kuan ang aton sining Manila Broadcasting Company gadihon man sang kaangay na sila galing kitindi mo lay makitaan kiti radio gani mo sa TV halos na rin nga gihon na sa mga foundations nila ginakuan photos dira gina-videohan nila ginapakita nila nga mo na ninabuligan dito kanami man lang tawon amo na kanami lang tawon kag kanami gid sang ila sini nga ginahimo para sa sambayan ng Pilipino. Action firing line. Ay nako sige la 7:29 sa aton sini nga pagpangalagad. Pagbalik ko karon dugay-dugay, kung di kagabing discuss ko sa inyo regarding iya sa 3% nga kuhaon sang PhilHealth sa OFW. And according sa ila, nga bugat katama bilang OFW mga kaksyon, tigindula ato, voluntaryo nilang pero dali gid lang. I-check tanay karon legally kung pwede na bla nga ipastop mo ang 3% nga mayara kita sang layes nga napirmahan mismo sang presidente sang pungsod Pilipinas. Action firing line. Damo nagalagaw gani nga paumpaw lang ta Action Bray. Oh. Sadya ini. La 7 media. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito ay hatid ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio bakolog saludo sa imo. Padayon Action Radio salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bakolog nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio salamat
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:38, pangayo biaksyonan sang clearance dabi sa GC ta, no? Kabalo ka nagahambal subong mga kaksyon si Mr. Carlo Katigbak, ang President and CEO sang ABS-CBN Corporation, nag-live sa Sinimat Tinion, ano? Anyway, so nga bolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang DTX 500. Dako ni nga bulig para mapanubo dirang level sang sugar plus plasma action nga kompleto ini sa management liver detox, panglimpyo dugo kag iban pa nga mabulig sining DTX 500 mga kaksyon, pangitaan nyo lang sa mga butika. Action Firing Line. Manamyaw kita na sa mga utod na ton nga nag-star na sa Sinimat Tinion, si Mr. Aloe Garde Boca Figueroa. Good evening, Marlon. Action Brian. Nagamonitor pamilya Garde Barrientos Boca Figueroa. Naga-monitor, good evening, Bascon family. Salamat, gid. Si Jerthel Humayaw, may Action Brian, san o paghatag sa second batch man? Okay ko na. Sige. Second batch ang amelioration sa DSWD. Hulat-hulato natin. Dali gina maka-action, pamati na lang sa inyo si Mr. Katigbak, ano? Oy, naguntat na. Natabuan, gid pagtapos, tapos may istorya niya. Sige na lang. Pasensya, gid. Action Firing Line. This time si Mike Lopez. Si Mike Lopez ang chairman sa ABS-CBN Corporation. The same na ni sila, no? Action Helms. Pinakamahalaga para sa amin dito sa ABS-CBN. Mula pa po nang magsimula ang ABS-CBN noong 1953 at hanggang ngayon, naniniwala po kami na public service ang unang-una at pinakamahalagang layunin ng isang media company. Kaya naman po lahat ng aming mga ginagawa dito sa ABS-CBN ay para makatulong o makapaghatid ng kahit konting ginhawa sa aming kapwa. Masakit sa amin na ipinasasara kami, pero masakit din ito para sa milyon-milyon mga kababayan nating naniniwalang ang aming serbisyo ay mahalaga sa kanila. Marami pa po tayong mga hangarin para sa Pilipino at sa ating bayan. May malubhang krisis tayong pinagdadaanan ngayon. Dapat sama-sama at tulong-tulong natin itong malampasan. Hindi po ito ang panahon para bumitaw, lalo na't alam namin marami pa kaming maitutulong. Samahan niyo po kami sa panalangin na muling ibalik ang ABS-CBN upang tuluyan kaming makapaglingkod sa pamilya at sambayanan Pilipino. Taus-puso po ang aming pasasalamat sa pagmamahal at suporta ninyo, mga kapamilya. Okay, umutong tingog ni Mark Lopez, mag-action chairman sang ABS-CBN, no? Kabanga kano kadalom kag talandugon sa sini mga mensahe sa mga gabi. Action Firing Line. Sige, padayonon tangaton sini panamyaw, no? Sa Sinimat Tinion mga kaksyon sa mga utod na ton dirigid lang, no? La 7:41 Action Radio Philippine Standard Time. Maingab ilang sa kay Anthony Jones Havilio Siblano, naga-monitor suwong sa Inayo 1, Kawayan. Araman si Sir Dennis Richard Tibor Roma sang San Enrique. No? Salamat kid sa pag-monitor. And maingab ilang. No? Okay, si Madam Singway naga-monitor ban sa aton sini pagpangalagad. Maingab ilang sa kay Virgil, si Dodoy Jen Virgil Hamile sang Spark 18. Naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Araman naga-monitor subong si Madam Elizabeth Malaka Gamala, si Ma'am Emma Yanson, sang nagamonitor ban si John Sulatra, no? Si Thomay. Good PM, Action Bry, mati lang kami sa FB na, no? Salamat kid. Page sang sige, salamat. Elmer Almorato, Action Bry, good evening. Monitor lang kami nila Carlota. Marites Herminanda, nagamonitor man from Montreal, Canada. Si Jen Hisolgo, nakaplastar naman sa Sinimat Tinion. Inisinyo Boyko, daw wala gid ginalantaw ang nahimuan ang ABS-CBN, ginupod pa nila sa COVID-19. Ang mga report diin ta nakuhaon, Lord, please
pamadmaraman ang tawo nga ara sa likod sini. Gani man, no? Si Jonalyn Advincula, monitor ko ni Sir Brian, may gabilan sa tanan-tanan. Si Ding Gallardo, naga-monitor man, hindi lang man ABS-CBN ang network damo, pa iba na. Gani man. Si Toblo Clawe, nami ngalan niyo, no? Ara man ang Aksyon Radio, makasupply sang balita, the fact nga expired na ang franchise nila. Philip Alonsagay, Carlito Gabales, Aksyon Brian, good evening. May we know the latest guidelines on DSWD regarding sa additional nga 5 million beneficiaries ko, no? Approved by National IATF. Thank you so much. Sige, check na ton daw so far, why pagid sir, no? I-check na na sa DSWD. Alright, Tata Iris Carmona, mas ga-depend kami sa radio broadcasting kay unlimited ang news. Kay mas concerned kami sa local news, ga-monitor kami di Action Brian. Sige. Thank you, Gedra sa inyo. Las 7:44. Action Firing Line. Kagabi, sinambal ko na sa inyo. Gin-present ko sa inyo nga ginpalayag na attorney Harry Roque. Nga nagpalayag si Presidente Rodrigo Duterte nga 3% nga kolektahon kung tanis ang PhilHealth gikan sa mga OFWs. Wala na lang kundi voluntaryo na lang ini. Action Firing Line. Kabalo ka nag-ibwal din mga OFWs matapos o batunan ng information nga isukton sang 3%. Ang 3% maka-action sa suliton ko for implo, kung nagasweldo ikaw sang 60,000 pesos, ang 3% nga ina, kwaon kada bulan sa 60,000 mo, mga 1,800 pesos. Action Firing Line. So, i-times mo na siya sa 12 ka bulan, isa ka tuig, nagtupa siya mga 21,600 plus. Amo nang makuha sa OFW. Now, kung may ara ikaw sang employer dira, ang 1/8 na tunga o na do tax mangyapon priorisaton bla, ga-tax kita sa gobyerno o sa PhilHealth Action An, tunga kita ako ng empleyado, kag employer man nagatunga kita. The same man na matabo sila. Pero kung wala ka employer, direct ka to yung nga na hire abi, 1/8 gidyang bayran mo. Action Firing Line. So nagibwal dira ang OFW mga kaksyon angot sini and doon na talupangdan sang presidente ginatagan niya sang pagtamod kag ginambalan niya gilayon nga hindi na pagsukton ang 3% sa OFW instead. Ini sila ang voluntaryo nga maghatag na gid lamang mga kaksyon. Action Firing Line. Naluoy guroy si Presidente Rodrigo Duterte. The fact mga kaksyon nga may ara sang layi ining 3%, no? So may ara gali sang discussion diri nga dapat amindahan ang layi before ka mag-implementar. Sini nasambit iya nga pagdula sang 3%. Action Firing Line. Pero amindahan ining layi duari pa kita sa COVID-19, no? Way pagid ganit dinahom dahom ang pinaka-latest subong nga balita amo ning ABS-CBN, no? Aside from that, why na ang ining 3% sa PhilHealth nga ini, I don't know kung amindahan, pero duway gid na butang dire. According to Constitution, 1987 Constitutions, revive ka lang o kung maka-ligwat ka lang sa sinak nga layi kung amiendahan sang mga lawmakers naton. Action Firing Line. Di sa pag-insindi ko wala, no? Pero i-check na to na big attorney Cesar Biloria kung ano giblang sitwasyon sini, no? Kung ayhan atong paghambal ni Presidente Rodrigo Duterte, rikta-rikta na to nga hindi matigayon ining 3% nga ini nga kolektahon from OFWs or basi kibot sila ari manigyapon kito to statement lang ato. Action Firing Line. Although he is the President of the Philippines, may ara sa isang power, may poder siya to do that. Pero amo na layi hindi pwede maligwat kung basihan ta sa legalidad based man sa aton sa mga kilala nga mga abogado. Action Firing Line. Me myself hindi ko ya abogado, that's why mangonsiho kita kung ano giblang sistema sini. Kay bisan diri kini sa lokal gani nga mga ordinansa naton, hindi basta-basta iya maka-implementar ikaw sa isa ka or magpatuman sa isa ka layi nga sampawan mo tong isa nga hindi mo pag-amyendahan kag i-connect mo na siya nga mga provisiones sa sila nga layi iya kay hindi siya pwede bawal ina. Action Firing Line. Pwede kaya makasuhan ina mga kaksyon kon lapason mo na nga layi iya, no? So ato ayhan may mga amendments na nga natabo ato pero may takbati abe
ano yung proseso gid sini, no? Anong yung proseso sini? I-check na to na si attorney Cesar Viloria kung available na sini matiniyon, nagaring lang. Sige, tribing isa direction ano diri sa akon abi kay duhaning numero niya pero kay na dira ko nagpakig-angot siya bi, no? Sige, try na to na kay para at least maintindihan man sa aton sini mga OFWs. Iba sang iban kibot ba? Kibot ba sa mo nga sitwasyon? Kibot sila oy ara magaligyapo na bikon 3% ni why na ni. No, daw mo na lang bot silingon na ton din, no? Tapos ara manggalig gihapon. Action firing line. Talagang kay gina-check na ton sini matinion, no? Ang si Sir Viloria Abe ara magin-send ko na is action iron ka numero. Base dira malabot naton siya sini nga mga tinion. Action firing line. Taligid lang ang ABS-CBN subong na off na gid man sila aksyonan. Off na sila. Oh, I see. So why na nagakanta na sila sang kuano? Pambansang awit, no? Tapos mga muyo na day. No, hindi wala sila nagpaabot pa sang alas 11:59, no? Subong pa lang nag-off na sila. Di ano pa man bing paabuton mo da. Oh, blackout. Why na ang ABS-CBN? Siguro tanan ni radio stations nila, no? Why na bilin? Action firing line. Masubo, no? Daw nga hitabo sa broadcast industry, no? Ang kaangay sini, na. Okay. Ginalantaw ka di sabi nga. Ang ABS-CBN Corporation Channel 2, no? Okay, sige. Amo nang pinaka-last nga ire nila. So, sini nga mga tiniyon, mga ka-action. La 7:50 Action Radio, Philippine Standard Time. Action firing line. Okay, basta available sa action na? Ara na sa linya niya. Okay. Ikadwa na nga number. Sige, may kaso. Una, hong ko lang siya na action Dale Salazar, balikan tala na karon na. Parang di lang ni mo, ito ng aton sining aton sining balitan. Action firing line. Kasi nakapreparar ba na sa action Dale Salazar? Unahon ko na sa sinimatiron, salamat kid aksyonan. Mayang gabi lang gali kay kay Robilin McCoy Galiano. Good evening, sir. I do believe nga hindi man lang na guro basta ipasara ang ABS-CBN galing wala sila nag-submit sang authority. Di kita katagid sang conclusion sini na. Holaton ta kung anong result man sini kay may basis man nga aton nga gobyerno man. Action firing line. Mark Irania or Irinaya is not freedom of the press. Expired ang franchise, apply again. Nag-apply sila gani. Now way madiskasan pa may mga ginahitso pa ni sila. Action firing line. Robilin McCoy Galiano again, it's not about Marshalo Goro, sir. Kung ang iban ginasukot nga gamay lang ang negosyo, how much more sila dako na company kag nagahatag sang news opinion ng sir. No problem. Namuno ko man kay ngay na amo na ang mga allegations, no? May mga tax nga way na bayran, mayara sang mga reklamo man sa iban nga mga empleyado nila abi nga kunuhay tuwag naton inang way mahatagan sang like for example abi regularization. Action firing line. Kag iban pa. Halin kay Advent Kula, ABS-CBN kaluoy man tani ka trabahador nyo. Pero ibalik nyo na ang pamangkot nga mataas nga posisyon sa inyo company. Ang government now, I guess, doing patas lang everyone kag wala violations hindi man na mapasara dibla. That's why nga gahulat kita na sang actions. Si Christina Kayaw Kaluoy, dugay na iya nag-renew franchise ang ABS-CBN galing ginapabungol-bungulan lang sang Kongreso. Action firing line. Dugay na sila yan nag-apply, re-apply, liwat kiti kabalo sa manog expire. Galing kiti, we don't know kung naging sitwasyon sini. Hulaton taniya. We have Action Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Government Center. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Siyempre, subong hapon, nagpatigayon sang virtual briefing si Bacolod Mayor Bing Leonadia kung naghatag sang update sang COVID-19 campaign sang LGU sang syudad sang Bacolod. So sa mga virtual briefing, ginannounce ni Mayor Bing Leonadia ang pila ka mga good news action Brian. Lakip na diri ang pag-negatibo no sang pila ka mga persona nga mayara sang
exposure action Brian sa COVID patient number 9 amo ni sa Purok Bayanihan Barangay Banago kag Purok Sabes Barangay Villamonte o kun ang napatay no nga si COVID positive nga 69 anyo sa nga lalaki action Brian. Sunod rin kay Mayor Bing unahon naton si patient number 9 22 tanan ang mayara sang close contact action Brian. Actually ang unang announcement ni Mayor Bing sa presscon 16 gid lamang kabilang action Brian pero pagkaligad sa pila ka minutos iyagin correct nga 22 tanan ang mayara sang exposure o kon close contact sa 62 anyos nga senior citizen babayi sang Purok Bayanihan Barangay Banago syudad sang Bacolod action Brian. Sa 22 ni action Brian no nga mayara sang exposure sa COVID positive 19 dire ang nag-negatibo na no sa RT-PCR test amo ni siyang gina-recognize nga test ang Department of Health action Brian samtang may 3 pa ka pending nga resulta action Brian. Ang Purok Bayanihan Barangay Banago ang karon under lockdown sa gihapon kay ginakabig nga ultra risk area sa May 10 action Brian amo ni siya ang adlaw nga magatapos ang lockdown sa sina nga area. Sabay naman sang Purok Sabes Barangay Villamonte buwas nga adlaw magatapos or mag-graduate na no sa lockdown ining Purok Sabes Barangay Villamonte. Kung madumduman 69 years old nga lalaki nga wala sang travel history nag-positive sa COVID-19 napatay nagligad nga Abril 9 action Brian no. So 24 tanan ka mga persona kag mga himata ang may exposure kay COVID positive ining number 8 no kay kaso sa syudad sang Bacolod. Sa 24 ang health workers direction Brian nga nagtatap siya sa Corazon-Ocsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Siyam ini sila kabilog siyaman ang iya sining mga family members kag may 6 naman ka mga persona nga ara sa komunidad sang Purok Sabes ang may exposure man sa iya action Brian. Health workers siyam ang household members siyam kag community contacts anom so 24 tanan ining 24 tanan negative sa RT-PCR test action Brian. Kay yesterday ang report naton ang mga family members niya nga 7 negative out of 9. So this time dala na mga health workers nga nagtatap siya kaya tublang nagabusong nga nurse action Brian nga nag-positive nang reactive sa rapid test. It turned out nga negative siya sa RT-PCR test dito sa may Western Visayas Medical Center action Brian. Ariwa ang announcement ni Bacolod Mayor Bing Leonadia. This is size ka mga membros ng pamilya kag mga neighbors sa patient number 9 sa Banago were also tested negative. So inakalipay taning mga results. The fight is not over. No? Amo na dapat ang attitude ni Himonta. Now, ang 9 family members nga na test nagwa nga negative ang siya. And these are the ones who are from Purok in Villamonte. And their lockdown is already supposed to end by tomorrow. So we'd like to congratulate the nanging pang-test nga nag-negative ang ilang results. And may I commend Kapitan Romel Flores kag ang tagsa-tagsa gid ka pumuluyo sa Purok Sabes nga nagkooperar sa 2 ka semana nga ging lockdown sila. Asyempre nabatian ang announcement ni Mayor Bing Leonardia so buwas nga adlaw magatapos ang lockdown sa Purok Sabes kag matapos naman ang lockdown sa Purok Bayanihan Banago sa Mayo 10 tuig 2020 action Brian. So may action Dale daw jutay na gid lamang subong aton si ginahulat abi nga mga result action Dale. Yes, action Brian. May 86 pa no ka mga pending result nga ginakulat sa karon sang Bacolod IATF ang mga pending lakip ta diri ang 28 ka mga returning OFW sa nga wala pa sang result ang ila sining RT-PCR test action Brian pag pila pa ka mga persona nga gina-monitor no sang atong sining otoridad nga karon may 64 ka ginakabig probable COVID-19 samtang pending pa ang ila sining
RT-PCR test dito sa mga syudad sang Iloilo. Si Mayor Bing Leonadia ang naghatag man sa iya sining statement kung ano balang matabo sa syudad sa Bacolod pagkatapos ang Mayo 15 nga enhanced community quarantine action, Brian. Ang palayag diri sang alkalde suno siyang LGU sa Bacolod ang magapatuman sang gradual transition action, Brian. Hindi pa sa karon klaro kung anong matabo kung bala GCQ kita, extended ang ECQ o kung general community quarantine action, Brian. Kay suno siya hindi dapat paglauman sang publiko nga pag-abot sang Mayo 16 Dawgin boy ana sa Toril. Dawgin boy ana sa Toril ang tanan. So hindi dapat pag-i-expect sang tawo ang amo sining nga sitwasyon suno kay Mayor Bing Leonadia. Suno siya posible may mga pagligwat sa mga policies kag rules nga igapatuman diri sa mga syudad sa Bacolod Action, Brian, kay ang iya sining nga paglantaw hindi pwede nga golpeada no nga i-implement sang syudad nga kakason. Ang ECQ kay base mabughat ang Bacolod City Action, Brian. So, sakto na, action din, sakto ng imo nga term tood, no? Hindi, bago ka bata, tapos way kay mo yan nagpuway-huway, dahil mo kawaldas da, kung nabughat ka, madisgrasya, kapat yan mo ni todo, halong-halong kita, pero subong pala action din, sunaran mo, daw GCQ ang Bacolod, subong? Correct, action, Brian. Kaya mo kay katuan na ang balita sang pagdamo naman sa mga vehicles no diri sa may syudad sang Bacolod. So mo to hambal ni Mayor Bing suno siya ti dapat may mga natun-an na kita sa iban nga mga pungsod kag lugar nga matamat ngitaw nagligwa bala mga regulations kag restrictions nga ginatuman sila sining nga lugar pero natabo ang second wave action, Brian, kag mas naglala na mo yung mga butang nga ginalikawan ni Mayor Bing Leonadia ang second wave nga magluntad diri sa may syudad sa Bacolod. Liwat man diri nga nagapanawagan ng alkalde sang kooperasyon no kasunod nga padayonon lang sa gihapon ang pagpatuman sa mga measures nga para lang malikawan o kon ma-avoid ang paglapta sang COVID-19. Balikan naton si Bacolod Mayor Bing Leonadia. The war is not over, no? And let us not expect nga pagka Mayo 16 do isa kita nga gimbulan sa Torel, that will not happen. There has to be a gradual transition nga dapat himuon naton. We may have to change some policies and rules, but we cannot afford nga igulpihon ta. Hindi ta gusto nga mabughat ang Bacolod. Kag we should learn from the lessons of other areas, other places, other countries nga sa nagligwa sila nagbalik kag mas malain pa gani ang second nga wave. So that is something we do not want to happen here. So sa gihapon apilar ko sa inyo nga suporta kag kooperasyon sigihon ta na ining mga measures that will avoid the spread of COVID in Bacolod. Siyempre, nabatian na ang tingog ni Bacolod Mayor Bing Leonadia. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, si Lieutenant Colonel Luisito Asibuche ang pamuno sang bitaw ang isa man sa mga naka-notice action, Brian, sa pagdamo no sang mga salakyan nga nagasinulo diri sa mga syudad sang Bacolod. Rason tuno siya nga continuous no ang operation ng ila sining nga ginapatigayon, especially bataw action, Brian, sa mga public utility jeepney, mga tricycle kag e-bike nga hindi pa-authorize nga magbiyahe sa idalom sang enhanced community quarantine since suspended ang mass transportation sa idalom sang ECQ diri sa may Bacolod City Action, Brian. Humalin Abril 7 tutup kahapon nga adlaw Mayo 4 naglambot na sa 254 tanan ka mga tricycle kag bike ang ila sining gintang impound dito sa headquarters sang BCPO Action, Brian. Kahapon nga adlaw gid lamang May 40 naglapot sa 42 tanan ang ila sining nadakpan action, Brian. Common nga mga violations sining mga tricycle kag e-bike drivers amo ni siya ang pagbiyahe sa tion sang ECQ nga ginadilian action, Brian, kag ining may mga sakay no nga damo bala mga sakay sa tricycle nga hindi na
ma-implement ang social distancing nga precautionary measures batok COVID-19 kag ining wala sang mga kulang-kulang mga dokumento no mga ORCR kag ining wala driver's license ang nagamaneho sang tricycle o kon e-bike Action Brian kag makabiga nga kolorom ang ila sini nga pagbiyahe diri sa may syudad sa Bacolod. Ang pagklaro diri ni Sir Sibuche nga pwede mausar ang tricycle kag ang jeep sa pagpangumpra sa mga merkado bilang private vehicle pero dapat i-implement gid ang social distancing kag tanan nga mga nagasakay sa e-bike kag tricycle dapat may bit-bit nga home quarantine pass nga ang katapusan nga numero dapat amo na siyang ilang pagwa kung ano nga daw Action Brian o kung ning odd even scheme nga gina-implement diri sa may syudad sang Bacolod. So sunod rin kayo sa Sibuche kay inati heavy traffic kaya sini nga na-obserbaran especially dito sa area sang barangay Mansilingan nga check-up point o panang isa sina nga lugar Action Brian nga sunod sa yati gina isa-isa na check ang driver's license sining mga motorista nga nagasinulod diri sa may syudad sang Bacolod bangod man sining observation nga daw general community quarantine ang sa gihapon ang sitwasyon diri sa may Bacolod City. Aring palayag, dito ng Colonel Luisito at Sibuche. Subong siya, yung nag-legal namin, 212 plus 42 subong. So, meron na tayong 254 na apprehended since, since noong April 7 na operation natin. Basta subong, continuous ang operation natin. Kasi tungkol siya nagtabugid, nagsigihinuwa ang mga tricycle. Tungkol siya nakita nila ang influx man ng sasakyan na sa province. Akala nila siguro pwede na silang maghinuwa. Subong, ang operation natin continuous sa Libertad, sa Burgos, pati sa Alis, Mansilingan, gina-operate natin subong damo kita impound subong dito, sir. Yesterday lang, sir, how many tricycles were apprehended, sir? So, balik hapon, 42 tricycles ang na-impound namin. Plus, subong may ala naman tayo, hindi ko pa nakuha yung exact figure subong, sir. Balik, ang initial violation ito sa amin, sir, social distancing, kahit kolorum sila. Tapos, na-impound namin sila tungkol sa, nung ginapangitangan namin sila ng mga papeles, kag mga ibang mga lisensya, wala sila dala. So, yung iba naman, walang MTOP, so impound na po na sila. Pero ang initial violation nila, tungkol sa gabiyahe sila, kag ang social distancing. Yes, suspended kita, tungkol sa ang Bacolod, ECQ pa rin siya. So, suspended pa kita tayo sa buong. So, yun nga, sir, i-grab po ang opportunity sa mga listener natin na especially mga driver natin ng tricycle, na hindi pa rin sila pwede magbiyahe sa buong, kag suspended pa ang mass transportation. So, kung makita namin sila, especially kung gapunta sila, gapasakay sila, takpon, kinamon sila siya. Sumbay na ba si Sir Luisito Sibuche sang Bacolod Traffic Authority Office 254 karon ang impounded nga mga tricycle kag e-bike physically yati ining mga tricycle kag e-bike ara gidto Action Brian sa headquarters o kon sa compound sang Bacolod City Police Office kag Bitaw. So sunod ka sa Sibuche daw wala na gani space ang ila sining impounding area bangod sining gramoon sa mga nag-violate sa mga road violation samtang ECQ ang syudad sa Bacolod hindi sa karon makabayad sang penalty o kon makaprocess para makuha sining mga driver ang ila sining mga salakyan Action Brian bangod una ECQ ang syudad sa Bacolod as kaletaw workforce man ang bitaw kag ang suno ka sa Sibuche nga diri nga ginapananaw iya sini personal decision nga hindi anay paggawaron dito ang mga impounded nga mga tricycle kag e-bike bangod iya ginalantaw nga base liwat naman nga magbalik sa dalanon ining mga nagkaladakpan kag liwat naman nga dakpon nga mangin liwat-liwat Action Brian ang proseso sining mga nagkaladakpan nga mga tricycle kag e-bike drivers. Ang iban kitaan ko kundi may tricycles lang may e-bike ginapapanaog nilang pasahero nila kung mga 20 metros na lang sa unahan to may arasang check-up points actually ka mga wais gibla pero prangkang istorya, tinuntogin ang obra nyo. What if karon kon carrier inasang virus ang pasahero nyo? Kag matapikan ka mo da, dalon nyo na pauli sa pamilya nyo, to may mapuslan ka mo da sa 10 ka pesos nga naplitin nyo sa election dahil?
May nabatian ako ng story action, Brian. Nga daw ginalita lang ang mga kapulisan natin sa check-up point, manaog ko na abi, and then lakat-lakat, and then pagkatabok sa check-up point, dito naman masakay kagikarga ang mga pangumpra sa merkado, action, Brian. Okay, gina, kay tinagapangita sila sa ideya, palangabuhian ina. Pero hindi nyo ginapagsigihon kay way man tayo nagapangayo, kag hindi nato niya dapat nga pangayoon, pero basi palang balahaw, nga ang inyo nga pasahero dira to dya may virus abi kag nagbayad siya sang kwarta sa inyo nagsapdinganay ng mga kamot nyo nagulo istorya siya pagkatapos naglaton gidya sa imo nagpauli kas puloy-an mo to nay kabataan ka may pamilya ka palayo lang kag tumapik ina ti may mapuslan kita Action Dale pati tabla na islayib ka dali na lang ni nga panahon no. So sa karon action, Brian, magabakasyon anay ang ilang sining mga tricycle kag e-bike dito sa BCPO kag depende kuno kung i-lift ining ECQ by May 16. Why pagli klaro ni Action Dale no? Wala pa klaro action, Brian kung ano ang mangin fate no sang syudad sang Bacolod since may 86 pa kita ka mga pending result nga ginahulat sa karon. Pero may dalaga Action Dale pasensya gida. Gusto tala ni palaparon mo no ang istorya ngayon kay kabalo ka, may isa ka barangay di sa Bacolod, nga kaginag rin na mangkot gid sa aton, niya personally, nag-chat sa aton, kung GCQ na kita. Habal ko ICQ pa lang kita, sling ko nga siya ito balay ko diyo, ambal niya GCQ ko to nagabiyahe sa tricycle kag e-bike ko. Himakon mo na. Ang balik sa Cebu Action, Brian, ang paghangop sang publiko, ang Negros Occidental GCQ, allowed na ang mga tricycle, mga e-bike, pero limited lang ila sining mga pasahero. Ang muna siya ang gin-example sa Cebu, nga ginsunod, no, sining mga nagradakpan, nga mga tricycle kag e-bike drivers, ang sitwasyon sa Negros Occidental, do nga ang Lone District sa Bacolod City, satrado niya Action, Brian, ang aton sining jurisdiction. So, muna iyang kabay pang mag-serve ining warning para malikawan ang paglakop sa ila kag madugay-dugayan pa no ining pagbawi sining mga gin-impound na nga mga tricycle kag e-bike. Aring dugang pagpahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asubuche. Pwede na nila, sir, mabayaran ang ilang penalty kag makakuha ilang tricycle, sir? So, sir, ngayon, nakakatapo niyang disposition, hindi ko muna rin sila buhiyan siya, no? Kasi tungkol sa sila din sila, buhiyan mo, mabalik din sila. Tapuso na lang namin ito siguro may 15 bago namin sila yung day, sir. Pila gani, sir, ang ilang penalty, sir? Depende, sir, sa violation nila. Kung halimbawa ang violation nila, no entry copy, 1,500 po yan kasi sa loro. Kung wala naman po silang license, walang ORCM, 300 po ang violation natin po nila. So once the ECQ is lifted, sir, that's the time lang nila makaprocess bayad? Yes, sir. Yun na lang po ang disposition ko, no? Sarili ko pong disposition yan. Tungkol sa na-observe ko na pabalik-balik man na sila sa dalan. Balido ka habitual na, sir? Pabalik na naman, napupapugid yan firming. So tapos na lang natin ito, total lang amin pong mga tao dito, hindi po available, wala naman pong mag-process na kanilang pagkakas. So this serves as warning sa kanila, sir? Yes, sir. Kagaya ng ginambal ko kanina, no, this serves as warning tungkol sa, ito naman, ginahil mo natin, hindi lang naman to para sa aton, siya para sa aton. Tungkol sa kung ang yung iwasan niya natin ang pagkakta nitong virus, no, sa social distancing lang, natin ito lang ang solusyon natin. So, gina-implement po namin dito. Supply na batian si Lieutenant Colonel Luisito Asubuche ang pamuno sang bitaw. So sa mga nagapamati dati kabay pa nga may nakuha sila Action Bray kay Sir Asubuche nga hindi na pa no nga magbiyahe and basi hindi man lang ma-implement ang social distancing para likaw na sa disgrasya. Correct na. And ang gintamangkot mo dara di Action Bray regarding sa third wave sang food packs. Sige. May aragid sang pabuton ang another additional 40,000 ka mga residente sang siyudad sa Bacolod. Sining third wave sang food packs, no? Amo na siyang gin-confirm ni Ma'am Tero sa aton ang pamuno sang DSSD pero wala pa sang fix nga schedule kung sa ni panagtag. Bangod nagahulat man si Ma'am Tero sang go signal ni Bacolod Mayor Bing Lonadia kung sa
no ini ipanagtag since ang DSSD sa karon sako-sako patapos ay nasin mga liquidation report angot Action Brian sa pagpanagtag sang Social Amelioration Fund sa pila ka mga area no kagkutob sa mga wala pa naka-claim sang nasin nga 6,000 pesos nga ayuda. Ang hambal ni Ma'am Tero target Action Brian kag priority na makahatag or makabaton sang 7 ka kilo nga bugas, 5 ka dilata, 5 ka noodles. Amo ni siya mga persona nga wala sa listahan sang SAP nga programa kag hindi man mga 4-piece beneficiary Action Brian. But silingon ang baliya kutob sa ang may mga ikasarang, amo nang word ya, ikasarang. Kutob sa may mga ikasarang, posible sila na ni ang mangin recipient sining food packs para sa third wave nga gina-prepare sa karon sang LGU sang syudad sang Bacolod. Ari naman ta sa wala ikasarang, sa may ikasarang. Ako gakadlaw na ko Action Dale mo. Ang syudad, ang intention sang city, maayogid. Ang mga manoglista na kung kaysa mo, hindi ko gid na nami. Ano kay, basta kabalo na kita sina. Pero this time, kabay pa nga ma-stricto na sang DSS ding pagpangatag silang 40,000 ka mga food packs Action Dale, kabay pa? Yes, Action Brian. Kaya sila ka Ma'am Tero, hindi man niya sa ilang listahan maghalin kundi sa barangay sa gihapon. Action Brian. Kung isang barangay kapitan ta nagapinanghugas kamay man, no? Nagapinanghugas kamay man, kung pamangkuton mo itudlo man ng DSSD, itudlo man ng DSWD sa SAP nga ini, pero kung sumahon ko sila na tanan ang may ara sang pakana dira Action Dale. Yes, kay sila Action Brian ang explanation ni Ma'am Tero. Ini mga punong barangay, sila gini nakahibalo kung sino ang ara sa SAP nga programa. Kag kung sino dira ang mga 4-piece, no? Kung marikol naton, 98,000 ang SAP beneficiary sa Bacolod City. May 10,000 Action Brian nga naka-miyembro sa 4-piece nga programa. Duha naka-wave nga nakahatag ang LGU sa Bacolod. Ang first wave, 40,000 nga food packs. Ang second wave, 45,000 nga food packs. Ang ining third wave, amo ni sang 45,000. So kabay pa ning 45,000 madulungan ang mga tawo nga kutob deserving nga makabaton sang LGU gikan sa syudad. Siyempre, amulat ng mga balita na tipo natin gikan sa Bacolod City Government sa ang action nyo. Action dahil Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Dale. Balita gikan sa Bacolod City Hall mga ka-aksyon. Tika by pa after May 15, maka-GCQ na kita. Ako nagapangamuyo, gid ko na nga, gusto ko na nga makatrabaho ining mga utod naton nga maka-income man sila. Nga nagapangayo, ako nga maka-income sila. Kay kadamo sang wala nakabaton sang SAP, nga dapat ini sila kwalipikado, nga subong lupay-pay gid ang ila sining kalawasan sang kagutom mo. Kay way kabaton SAP, pero way pa, sila pa dapat ang kwalipikado. So muna nga gusto ko mag-GCQ na para maka-income, ini sila kang makakwarta sila. Kaysa mo nga panahon action niya, daw dirita pa nakitaan nga daw gina sikway tayo mga pigado sang sa pigado. Inablang mas pigado pagid sa pigado. Daw dirita makitaan nga daw gina sikway pa sang gobyerno bangod. Sini mga manuglista nga wala man sang kalag ding iban manuglista. Action Firing Line. Hindi na kamo magpulo panago para mga kapitan, mga BHW. Kaya nga, kadako na kagkaklaro na gidya, nga halos pinanglista nyo da kung sino lang lapit das bulsa nyo. Action Firing Line. Ang halos pinanglista nyo da, palariho ang middle name, palariho ang family name. Butang tabi, kinanglan man na nila, no? Kinanglan nila. Pero mas may ara pagid sang may nagakinahanglan sinimo. Action Firing Line. Kadamo sa kapitan subo nga nagapulo pang limpyo-limpyo, no? Kadamo sa kapitan subo nga nagapanghugas kamay. Kung pamangkuton mo, pinanudlo sa day sino na lang. Sino gibing may sa likod? Sini. Action Firing Line. Ari managtag naman sa ikatatlo nga tinion ang Bacolod sang food packs nga ini. Kabay pa nga deserving iya ang makabaton diri. Kabay pa nga hindi natakabaton pa sang reklamo gikan sa pumuloyo sang Bacolod. Kiti naka-isikyo kita gyapon until May 15. Kabay pa nga makabaton na giding waay na gid. Basi una pa ding pila ang may mga unod bulsada. Action Firing Line. Amo ni mga tao kung kisa nga mga wala huya man mo, no, kabalo na gid sila nga may ara-ara sila, patulukon pato nila ang mga nagapulungko skilid ka nagapuluti na lang kalimutaw sa kagutom kay way nakuton bla. Action Brian Morden. Action Firing Line. Last 8:16 Action Radio Philippine Standard Time diri samon sa Action Radio Doro ga sinaka di, no?
Doro gasinaka di pangayo bulig subong ang amon nga kwan diyo, ang amon nga engineer office namon, ang amon engineering side diriyo, ang technical side namon diriyo. Dugay-dugay lang sa pudyot sa telepono, kay dugay-dugay lang may gatawag kag magreklamo. Action firing line. Dugay-dugay lang may nagapinamangkot, kung isayaw mo sa explicar, sa doon nahimo ko di lang legal counsel nemo kay ako nag-explicar. Action firing line. Lingko sisteniha lang da kay balbalon tadi. Abay tawag ka lang liwat karon kay muna. No, normal ina. So this time, ako yan nagaupod ko yes pumuluyo. Nagaupod ko sa mga tawo iya nga ginagutom niya subong. Action firing line. Why man ko gapabor nga dulaon tegalayon ining isikyo ni o kon gisikyo. Kiti kinanglan ta nga dulaon anay si COVID-19, no? Pero please lang, ang mga pagkaon, ayuda nga para sa nagakinanglan ipanghatag nyo na. Nugay na kamudaya pa kwan bala pagupugwapo dabla nga daw ang ginhatagan nyo sila ginang dapat nga hatagan. Action firing line. Kaya hindi niya magreklamong publiko kung nakabaton sila sang husto. Kag kamo manda nga feeling nyo hindi man kamo halatagan, abi pagpalaiway kamo da. Pagpalahigad kamo da ihatag do sa iban. Action firing line. Ari man niya mga tao, iya nga daw di man kainsyende sa sitwasyon. Ang iban bla taga subdivision kapila iya mo. Action Brian Morden. Action firing line. Ako prangkang istorya, ginbisitahan ko to Action Ilray, kagin pamangkot ko na mo ni 6,000 nga sa pamuni-muni. Wala ko tanan sa kategorya, pero kung may ara ginban ko kag kwalipikado ako, dawaton ko tiyang 6,000 prangkang istorya. Pero di na mag-init sa kamot ko, ipamakal ko niya bugas kay panagtag na sa mga wala-wala na gido. Kay kung hindi mo to pagbatunon nga kwalipikado man ako abi, if in case gidlang, basi bla din tumakad to, yang nga bulsa, yang nga konsini 6,000. Action Brian Morden. Action firing line. Action firing line. Tinalipay man ko nga di ko kwalipikado, no? Kay para di man ko bla konsensyahon. Di sa mga wala konsensya da, pangbalik nyo na ng kwartada. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19
Kung iisipin natin ang kapakanan ng iba, kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil Action Radio Philippine Standard Time, Lash 8:27. Pabalik mga ka-aksyon, ang ginaendorso ko gid sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga ka-aksyon, pampabakod sa aton sining immune system. Kag may araman sang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga may ara sang Vitamin D3, initanan sa idalom sang Life Extension Philippines. Pwede niyo mabakal ini sa mga butika or bisita kamo sa ila sining clinic dira sa GA Esteban Building, Lacson Street, 100 ng Burgos, Lacson Streets mga kaksyon para sa inyo sining mga kapusan. Magbakal kamo sa butika, klarohon nyo gida kay basi mabaligyaan kamo da sang peke nga Life Extension mga kaksyon. Bisita kamo sa clinic nila kay libreng consultation sa mga medical doctors. Action Firing Line. Maayong kabilang sa kay Madam Jillian Caburoga, kag sining BF na si Mr. Sunny Boy Magsipok. Salamat gid sa pag-monitor. And of course, kay nong Sunny Paladar naga-monitor man, aksyonan na tirahon ta si Attorney Cesar Biloria. Plastar na siya sinibat tiniyon kay karamo sa mga OFWs nga nagahulat sa aton. Action Firing Line. Para pasugiran taman sila na kung anong sitwasyon ginman. Tapos nagapanawag sa aton dirimat tiniyon from Barangay Bata, Barangay Mansilingan. Try ko ginakaroon nga lang buto na kay kabloka ginaayo ko man ang patrol karon dugay-dugayo. Kay may statement diri, atensyon dira Purok Paho, Barangay Felisa, may statement liwat diri sa Barangay Kapitan sa wala nyo pagtambong sang iya sining pag-invite kay na sa special session sa barangay nga ginimbitahan ka mga pito kung tani dira may connection sa reklamo nyo nga 6,000 na buhinan 4,000. Action Firing Line. Manabla, no? Kag iban pangabalita. Ang taga Barangay Mansilingan, kalma lang ma'am ha, kay isa-isahon tani, ang oras ko abi medyo kulo-kulabos gid pero sige lang nga. Kung malambutan ta karon lambuton ta gina, salamat gid sa pagsalig diri sa Action Radio Bacolod. Online sa Firing Line. Sa aton nga linya, Attorney Cesar Biloria, yon tang niya sining at time, gamay lang gid niya. Attorney, good evening. Action Brian, may gabi sa imo tanang tagpalamate. Aha. Salamat gid sa time, sir. Sir, ano gid lang proseso, sir, sining isa ka layi abi or local ordinance sa pag-atras mo sa ining, like for example, 3% sang PhilHealth abi nga kolektahon from OFW, dapat may mga amendments pa diri nga himuon or nga situation, sir? Yes, Action Brian, no, ginaistoryahan ka diri layi, no, ang ini 3% nga increases sa PhilHealth contribution. Bunga ini sang layi nga ginkreat, no, especially sang Universal Health Law naton nga gigbasag nga isa gani ka proponents dara or ang tawag sining ang author sina is subong ang aton nga speaker, no, spokesperson sa presidente, no. Anyway, once gani may layi, in order for you nga mapastop ang effectivity or ang enforcement sang law, dapat malanggid na i-amend mo gid ang layi, Action Brian, no. Muna yung proseso naton, hindi iya basta-basta ni Sinpo ang maka-amendar siya na. Now, kung nagkambalang layi karon, for example, nga may 3% nga increase, no? While ang executive department mandar nga hindi anay pag-i-implementar, that is a temporary solution or suspension. In fact, may dapat gani legal nga consideration sa pagpauntat. Sina, for example, kung nagambalang layi buwas sa implementar mo na ina, no, butang tabi sa implementing rules ni ara na abi, no. Kaya of course ara ng implementing rules sini na nagpagwa na gani circular ang PhilHealth sina, kay they cannot do that without the implementing rules. Remember, ang Universal Healthcare Law naton nag-take effect na siya, nagdiligad pa. Kag of course, because of the implementing rules, nagamit na mga provisions ng layi. Now karon,
nagpagwa sa circular at health naton. So, i-expect ang pumuluyo na i-suspend na. Now, tungod ang layi na gambal, at gambal ko bago lang action by, pagkambal sa layi nga buwas ma-implementar na, para mapunggan mo na ang sugot sa layi, ang imoy mo, ni-amend mong layi or i-repeal mong law. Yes. Meaning pauntaton mong layi o baguhon mo ang ginambal sang layi. Now, naging practice sang usually sa pungsod naton, kung nadumdum ka to sa no plate, I think policy nga nag-suspend man ang implementation ang Malacanang. No? Pero duwa na action by mo, magambal ka gani suspension, dapat legal siya nga proseso man mag-suspend sina. No? That's why may ginatawag kitang oversight function ng Congress bala, no? Especially kung may mga law gani nga ginapasan ka, gina-enforce. Once makita gani nga grabe ang halit niya, kag hindi ma-serve ang purpose niya, while ginaprosesong amendment, nagapagwa ng joint resolution ng Congress naton requesting for a suspension or providing a temporary hold of the effectivity ng law because there is a process of amendment or repeal. So, Kongreso, na sa legislative payat na sa action Brian, o galing naging practice ba lang ate. For example, magambalang presidente nga i-suspend niya ang implementation sa 3% nga contribution, no, nga rate sa PhilHealth. Ano ibalibad sa PhilHealth nga opisina, no, mangisog silang hindi pagtumanon. So it's a practice but it is not actually, legally speaking, hindi na sa sound, no. Kay number one, kita mo gambalang iban, diin ang kasulatan, diin ang black and white nga pamatuod nga hindi na sa ma-implementar. Nonetheless, action right, kahit suspension lang ang ginaistoryan, meaning, kumbaga, gina-explain ko na permi nga, if I have the right nga kusion kung isa ka tao, tapos ginusuan ako nga i-suspend lang anong right ko, hindi ko sana'y makusit subong nga gabi action Brian, no? Yes. Pagkaaga nga na dula na ang suspension, pwede ko masagyapon makusit. Anong gusto dingon dyan, no? Kung ang layi, nag-take effect na, no, nga dapat na enforce. The only remedy there is you amend the law. No? And remember, may legislative process kita sa pag-amend sa law. Remember, kung sino nag-ubra sa layi, muna ang maka-amendar na, which is Congress, no? Not the President. Now, ugaling, again, as by, kung ang Presidente magmandar sa iyang mga departments or bureaus or agencies na hindi na pag-implement, of course, they have to follow. But in a temporary lang until such time na nga ma-amendar inang law kung kinanglanon gidi amend. Now, ang natabo galing action by kay kaluluoy man ning OFWs naton kay tinagambal ang presidente stop because lang taon mo that is moving against the flow of emotions and reactions ng OFWs kay pamilya. So medyo medyo pugong-pugong anay, pero kung pamangkot sa aton mga utod nga OFW, kung ma-implementar panigyapon ang layi, sabat na ito na very simple. Kung wala pa ma-amend or ma-repeal ang law, obviously, ma-implement yun sa in the near future. Remember, ang pronouncement ng atong presidente is that ipaunta tanay while ang COVID situation ara pa. Yes, damo na punto niya. Yes. Pero kung wala lang action by, you know what, naglinong bala nga aton nga mga kauturan nga OFW, maybe because there was a, let's say, pag-insindihan na nga gaayo ang presidente, well, we understand, no? Kaya because presidente gapirma malanaya sang layi, pero ang proseso sina, obviously, ara sa Kongreso. Subong naglinong ang mga utod we do not know. Maybe because of that, reprieves, tawag ta na, no? Kaya kung nang taong matutod, nakakulo ginawag yung gamay ang mga utod naton ng mga OFW because may ara promisa. No? Pero again, ang balko, ang kusik ko sa imo yan, hasta lang niya sa mga gabi, pag wala gani iya kasulatan nga akong kinamatarong nga kusion ta kaya, o authority kung nga kusion ta kaya, naging bago na iya, buwas sa agaya, pwede ta kagyapon makusi. I see. So meaning ang statement ni Presidente Rodrigo Duterte, batihan ko gito ang Attorney Roque, mambal niya sa panahon sang COVID, ano? So, during this time na to, sir, so may chance inigyapon nga padayunon, gani kitiway mamindahan, ano? Dako giding chance gyapon. I do not know. Dako ako yung gamitong ko nga term probability now.
siguro Action Bray, may makadlaw man nga pananawan, pero katol na niya pananawan. Daw intuan, may Action Bray. Honestly, wala. Wala nga, ma-implementar ka na ordinansa. Kung sa siyudad sa Bacolod, for example, ma-implementar ka din nga, let's say, hindi pwede ka biyahe ang mga tricycle. Diba? Okay. So magkurog da karon ang magpalak da kag magreklamong mga Tricycle Drivers Associations naton. Pila ka kalibo pamilyas na. Yes. Di ba? O mambal naman na dayon ang aton syudad nga tagaan ta lang nang schedule load ka lang kamo. Pero nagambal ang laying hindi kita pwede. Buti lingon ang ambal sang alkalde nga ariglon ta lang ni illegal na siya in the sense nga kontra na siya sa provision ng law. Sa ito po na do among na Action Bray, but of course, we do not want to give our dapat ang aton mga OFW polls hope sini, no? Kay while we understand Action Bray ng gobyerno kinahanglan giman mag-pump sang fuel niya mo para magtiyog. Pero muna Action Bray nga san lang na exempt naton sa burden, additional burden ng OFW tapos sa isa ka tampa bawion mo. Tapos sa Action Bray arrestoryahan kan lang sa lipot nga implo mo ne. Nagpasara ko lay nga sukton ta kay 1,000. Okay, now kada tuig babayad kay 1,000. Karon nagreklamo ka syempre kay nagbutang ang layi nga dapat within May 1 to May 15, mabayad ka na. Otherwise, may penalty ka. Siyempre, kasala ka, sila nang bayaran mong 1,000. Para sa bugos na nga tuwi, kaya mo ng deadline. Let's say, butang ta na lang 15 dias. Pero siyempre, nagmaoy ang pumuluyo, kaya hindi kasarang, bugat siya na. Mambal ko, hindi hindi tananay pag wala implementasyon. Dari, nalang para hindi ka mabugatan. Sa 1,000, sige bayarin nyo lang, tag-sin-sin kada bulan. Pero bottom line, kung resipon mo ang sin-sin kada bulan, isa mo nagyapong 1,000 sa isa katuig. Correct na. But tilingon, ginprolong mo lang ang agony ng tao, wala sang remedyo, wala sang alleviation, sang effect, no? But tilingon, sukton mo gyapon tao, 1,000, ang pamangkot dira, Action Bray. Sa sulod sang 12 ka bulan o isa ka tuig, ayhan magasaka ba ng sweldo, maganubo ang balaklon, no? As long as ang ekonomiya nagapataas ang burden sa consumers, ang 1,000 constant nga kabugatan sa Action Bray. Correct na. In fact, do por kadalakat ka sa dalan, may backpack ka, may 1 kilo sa imo backpack Action Bray. Miski hinayon mo na lakat ang 1 kilo, batsagon na gyapon sang lawas ka tawo. Yes. That's the point Action Bray. No? But sinigon, magnilakat ang tawo sa burden sa 1 kilo, miski islan mo ng bag na ginadala niya, islan mong kolor, diba? Ang bottom line is, ara gyapon ng 1 kilo sa likod ng aton mga OFW. Siguro, Tani, mas namin lagi Action Bray tani way lang gid bala into anay sa mga OFWs naton. Ang kon gani ginapangita dapat today or tomorrow dapat ang mga OFWs naton kinaumpawan na gid man pahangpon inis laliwat kay if in case gid man mabal-an nila nga mo ni galing resulta sigurado ko ang walwal sini hindi naman gwanta attorney mo. Correct na Action Bray unless sorry to say aton ni opin unless ining mga cowards nga mga congressmen naton magpalak-palak naman kay tidanay ka may kwanta naman i-convene naman ng oversight committee no nga mag-propose naman tanay bill no while gina-propose ang bill amending the universal health law especially covering this contributions ng PhilHealth sa mga OFW ay may pasata na resolution nga requesting the executive butang sabi PhilHealth o Office of the President to suspend the implementation. You know what, Action Bray? Posible matabo na ekspektaron nato na. Ang Kongreso, matipo naman na, tikay nagmandar ang Presidente. Deblate yung mga aliado sa Presidente, palak-palak na mapasar for sure. Once ang importante ni mag-ugyo ng OFW, Balikan sa attorney si Sir Biloria. Action Firing Line. Sadya ni mo, no? Ang regarding ni sa OFW, no? Sigurado ko nagamonitor iban sinimateriyon. Gahuna-huna man sila ko na ng next na step sa pagahimo o naman nila. Pagkabalo nga team mo ni nga sitwasyon, attorney.
Yes, dapat action by mo niya. Mag-ugyon kay mga OFW. Not necessarily maging violent sila, no? Actually, damo kita sa komentaryo pagkala sa aton man messages mo ka action by sa may program ko bila. May ara-dara nga mga OFW. Actually, pala kung sila kay of course they were ordered by their employers nga hindi anay mag-intra sila. Now, plus of course may ara mga direct nga mga associations, officers nila nga konektado sa Malacanang action by. So, ginayon na sila nga magpampunong anay na. But ang bottom line mo ni Sir Brian, pag mag-ugyo ng OFW, for sure, we will be expecting may ara sang siguro special session na magpahiro-hiro si senador o si congressman na patawag sila public hearing, di mapasa na resolution pending the review of the law. Hindi anay pag-implement sa presidente, no? Although naunahan sila ng presidente, kaya in the first stage election, right? Kung hindi pa ma-amend, kag wala pa na-amend ang law, miski ano makapasar resolution sa Kongreso o sa Senate or sa House, kung hindi ang mating presidente, wala sila may minimo. Kay layin na mo, di ba layin na mo. Now karon kay nagmandar ang presidente nga i-suspend niya, probably ang effect ni Juan reverse, na instead of Congress passing a resolution requesting the office of the president to hold the implementation of the law, suli na reactive ang Kongreso, mapasarin sila sigurado ginaporsyon. Once mag-ugyon ang OFW, mga kauturan, of course ang community, hindi kasahod sini, ang expectarong Blackson Bray, ang mga politiko matarantara naman na. Natawa Blackson Bray na labo ginaya sa bato, Blackson Bray. Damo, ginamasakay sina mo. Sigurado ginaya. Bati ka ni Guru Buwas, may pagwa na sa statement nga we are supporting our OFWs. That's why we are pushing for the amendment of the law. Expected into anay action by pero namin gay maidukar gid ang aton mga OFW ng ilang pamilya para magsulong gid bala sang sakto nga demand sa gobyerno, demand bala nga reasonable nga mambal nga ano ni into anay, klaroon ta di bala. Ano gid balang role namon sa pungsod ta, mag-contribute kami sa ekonomiya nyo or ano gid kami gatasan kami diri do pares lang balon mo nga dumkambal gituod ang mga OFWs na ito gigilig mo nga ginagawa kita itong manguma sa ibang pungsod no Manilo basin gali kay galatasan ng kita do pares na bala action bray nga daw tubo kita bala extend kita sa Don Salvador action bray para kakuha ka tubig sa punta di bala magtangka extension na tubo. Yes. Ang action bray ang mga OFWs palumutan ta nga tubo bala. No, tanga tutubo sa tuburan para magyan ng tubig. Pero upay mo ginamintain ng tubo, gakatuktukan na, gakalumutan na. Sige lang, basta importante ang nagpatakod sa tubo, makatuyok sa tubig. So, base amo na batsagon sa mga OFW Blackson Bray. Yes. Wala gid sang klaro nga solusyon sining epekto sang layingan ni action right. Okay. Sige, with that, attorney, salamat gid sa time at least kadamo sa mga OFWs nga naga-chat sa aton subong ang bang sa di action bray amo na gali lingkote amo na na paumpawan gamay siya nagsaligid kami action bray nagsaligid kami amo na gali. Salamat gid kay attorney Cesar Biloria. Attorney, salamat gid sa mga time. Kanuluoy man yung mga OFWs naton, attorney. Daligid lang nagdula sa attorney. Daligid lang. Action Firing Line. Ari pang isa ka OFWs. Action Brian, nag-monitor kami subong. Salamat gid kay ginpa-inchende mo kami, no? Isugid ko man ni buwas sa upod ko base ga pamati man sila. Attorney? Okay, dalig lang balikan ta sa attorney abi. Action Firing Line. Pero hulaton taman ang tikang no ni Presidente Rodrigo Duterte angot sini, no? Pero at least, actually, guro may ginadihon na sa subong. Basta may ipagwa man sila nga statement again, the next day, abi, angot sini. Kay para ang mga OFWs hindi mamukhang tangaman sa muna yung sitwasyon. Action Firing Line. Sa nambalta na kaluluoy ni mo, no, nga mga kultura naton, no? Kaluluoy ni sa mga kultura naton, nga mga OFWs. Amo na ning paninguha nila sa piyak nga pungsod, okay na, nadula siya. Sige. Attorney, salamat kay attorney sa time. Medyo dula siya, Action Helms. Nagadula siya. Sige.
Actually, kompleto naman palayag ni Attorney Cesar Viloria Angot sini mga kaksyon. Action firing line. Hay, nako naman. Tiyan mo na no? Paumpaw effect ka according sa mga iban nga mga opiniones nga nakuha naton. Kag ti ito, abogado to na istorya ta. Siya hindi mo na maligwat ya ang laye unless kung ini siya ang iamindahan. Like for example, i-revise mo siya, may mga revision dira, may mga pagbag-o abi kung ano nga sitwasyon, i-amend mo na siya before mo implementar. Action firing line. Or gusto mo nga dulaon ang 3%, una pa lang pagbati ko sang voluntaryo, ti ko na ko OFW, need ko yung kwarta for my family, mga voluntaryo hatag pa ko na, hindi na lang. Action firing line. The word of voluntaryo, bala mo, mahatag ko, hindi. Dawa na bala, mahatag ko, hindi. So, pwedeng hindi ko maghatag. Tingnan kita, Pinoy kita, maluluyon kita, abi, no? Maluluyon kita, kakita kita sa raga agoniya, dira doon di ka bala kabatas, hindi ka mag-coats, bulsa mo kag maghatag. Action firing line. Lasay, so kung las 8:47, pagbalik na ton karon, balikan ko ning Filisa, no? Pero dali lang ikiter ko ning iban, ito tang Filisa, naging mani, na report na kina, ang sa barangay bata, to action na Ilray, ara pasla. Okay, sige. Karon na, mga commercial ko balik, o ano nga sitwasyon, ara, may number da, sige. Kaya kumudahon tani sila, kaya ining ilaya, SAP ni mo. O, kadamo, dahil sa nag-chat sa pagyaw-yaw ko sa SAP. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Philippine Standard Time, las 8:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Okay, daligid lang kay Mayara, kita naka-standby subong, taga Barangay Bata ni si Love ang pangalan niya. Why siya kompleto nga pangalan?
We have on the line, Love. Hi, Love. Yes, sir. Good evening. Abi ko sabton ko sa Love. Anong kompleto mo pangalan, Love? Pwede, sir, tagoon talangan na yung complete name ko. Tikay diri sa amon. Love, daligid lang, Love, ha? Diri sa amon, need na mo ng complete name nga, Love. Kay ti, oo, pasensya. Gid anong kompleto mo ngalan, Love? Sige, ang picture nga pangalan, sir, is Jasmine Yap. Jasmine Yap. Yes, sir, Jasmine Yap. Ano nga purok kita gani? Inang purok mo, barangay bata na lang, ano? Barangay bata na lang. Yes, sir. Sige. Actually, sir, ang amon, sir, na purok, sir, is Purok Maghimayaon, Barangay Bata. Okay. Ang main, bali namon, sir, nga concern, sir, is yaan, nadula ang amon nga papel. Uy, papel sang SAP ni, ha? SAP. Yes, sir. SAP form ni siya, sir. Original SAP form siya from DSWD. Which is, ang doka imposible lang bala, sir, na dungan kami nagperma sang upod namon diri sa balay. Okay. So, howsoever, na ang iya papel nakalusot. Ang amon, nataktak. Kag, hindi lang, sir, ako isa ang nataktak, damo ni ang nagpalataktak. Okay. Sige. Okay, so dira para dasigon tala ni Love, ha, Jasmine. Okay, sige. Duha ka mo nagpirma sa mga tupad nyo man balay. Siya na Bali, actually, ang total, sir, pulo kami kanilog subong. Okay, so sa pulo, kamo tanan nakalatakta kamo. Yes, sir. Okay, ang isa to nga ginamuno mo na dala siya. Yes, sir. Ang upod naman sa balay. Ano upod nyo sa sulod sang balay? Upod naman. So, kibali rent lang kami diri, sir. Okay. Amo nang klarohon na to. No? So, mga renters ka mo, gali? Mga renters ka mo? Yes, sir. Anong trabaho sang isa to? Actually, sir, ang isa to sa sir, TWD. Siya, sir, wala siya work, sir. So, baligya lang na siya soft drinks, load. So, ano lang na, sir, qualification niya. Ikaw yung ma'am, anong imo trabaho? Sir, subong nag-aobra ko, sir, sa SM. Pero since no work, no pay kami. Nag-aobra ka sa ano, ma'am? Sa SM, sir. SM. Okay, no work, no pay ka mo. Okay, tapos? Amo to siya, sir. So, bali, ang amon na lang tani, sir, kung nakita man lang tani namon ang papel, pag na-explikaran lang kani, sir, isang maayo nga, uy, ang inyo papel, amon ho, wala ka mo nakapasar, kay amon ang inyo nga kwan, at least naatagan kami, sir. Yes. Pero, ang lain na bala sa part namon nga, halin kami sa ila, sa Purok President namon, ipasa kami nila sa kay Kapitan. From Kapitan, ipasa ka naman nila sa Purok President, sa DHW. So, until nga naghambal na lang ko kay Kap na, Kap, ano ni siya ang maayo man, pero ginapasa-pasahan na kami. Okay. So, ang hambal, nakibot kami We are referring Kapitan Abaring o Barangay Bata? Yes, sir. Okay. Yes, sir. Ano ngalan ni Kapitan Abaring, gani? Kapitan Lito Abaring, Lito sir. Abaring. Okay, go ahead, ma'am. Yes, sir. So, nakibot ko, sir, na kung si Kapis mo, naghambal siya, nga ginapuli na gali sa BHW, kani Apple mismo, ang papel namon. Ginapuli sa ila puloy-an? Ginapuli nila sa ila balay, ang mga papel namon. Sino nga BHW? Si Miss Hilda Gualenco. Okay. Then si Apple alias Apple Cervantes. Amo na siya ang amon nga Purok President diring sa Purok Mahimayaon, Barangay Bata. Okay, ang isa to gading BHW again, ma'am? Hilda? Si Hilda Gualenco. Okay, go ahead, ma'am. Tapos? Yes, sir. So, amo na gani saling namon, sir. Nakibot kami nga hindi makita ang papel namon. Kaya nga na lang, sir, kung makita ang papel namon, okay na sa amon, nga ikitaran man na kami, sir, mo malang na, sir, maka-insindi man kami, sir, mo. Okay. Lugaling inang wala isang papel na mapakita sila sa amon. Okay, dire. Pagdo na kanila. Amo na lang ni ma'am, no? Yes, nag-get na namo na mo sining point, ma'am. Gusto nyo lang pangitao ng papel dira kung ano ang status sa to. Nakapasar bala o kung waay, kung nakapasar diin, kung waay diin man. Okay, amo mala na kasimple, ma'am, no? Sige. Okay, subong nga gabi, Tilio Franklin, di ko mapakig-angutan si Kapitan, ano? Because nga medyo anita sa alang-alang nga panahon. But kinadala mo na ni on air, maybe buwas or buwas abing mapungko sa programa nga ini,
sa Action R Tayhupon, ano? Yes, So sir. kung hindi niya malambot Yes, sir. was on Thursday, I will try my best nga malambuton si Kapitan Yes, sir. Abaring. Stay put Okay, lang sir. kamuda kay labuton tagid siya kay pa-explicar tani sa iya ang imo sining nga reklamo, ma'am. Thank you very much, good sir. Yes. Thank you very much, sir. Big help din na sa amon. Kaya actually, sir, hindi na kami pulo. Mhm. More than, laki kami 20 plus ang gidagdag nila. Okay. So wala kami enough na sabat kung Mhm. ano. So Okay. thank you so much, sir. Yes. Dako, gini nga bulig sa amon. Ano intindihan kong side ninyo, bisan way ka mo nakabaton, do okay naman lang sa inyo, importante, may explicar kung di nagatong Yes, sir. papel nyo, kay basi nagkadto Yes, to sir. Exactly, sa bulsa sang iban. Action firing line. Pero amo man nga ton diri mo. Ma'am, salamat kay Ma'am Jasmine niya pa. Imo ginitutuon nga ngalan. Ma'am, basi akong balikan ni karon kag Yeah, ako na, sir, si Jasmine Yap, sir. Oh, pilang edad mo gani, ma'am? 28 years old, sir. 28 ka na, single ka pa. Yes, sir. Single Okay. mother, sir. A single mother. Okay, sige, salamat gid. Pero ang imo palayaw is love. Yes, sir. Salamat gid love. Salamat sa imong nga time. Monitor ka da sa firing line kag Action Radio ha kay ipalabot ta gid kay kapitan ha. Thank you gid. Sir, thank you, good sir. Yes. Damo, yun nga bulig sa amon. Salamat. Sir. Yes, Thank salamat. you. Good evening. Stay safe. Okay, sige, Thank you. salamat. Last 8:58. Action firing line. Taga Barangay Mansilingan naman ta, no? Kwanon tani akomodahon tani tonight, pero dason adlaw tani sa pasabto ng mga respective ng mga tao nga ginareklamo nila. Love, baka namin sa ngalan niya Sir Ilray, no? Hi, love. Sige, salamat gid. Tsakto man ang ilaw mo. Diin ang papel ko. Kung way ko nakabaton, diin ang papel nga nadula. Tamo na pamangkot na mo, di ba? Kung way ginman ko, di balik ni sakon ang form. Kung nadala ko, di ang size meal ko. Action firing line. Sige, love, hindi lang ko kapromisa, love, pero lang butan ko giniya, love, si Barangay Kapitan Abaring. Nami sa ngalan niya, no, love. Gina-imagine kong itsura ni Jasmine Love Yap. Kagabi daw si Bia Alonso, itong akon, nga pakuan sa taga Barangay Felisa. Subong daw si Kwan naman, no, si Julia Barito, ang akon sinipanan awan. Action firing line. Taga Barangay Mansilingan. We have Barangay Mansilingan, ma'am, good evening. Sir, good evening. Sa Action Radio. Ma'am, anong pangalan mo ganit, ma'am? Raquel Buates, sir. Liwaton tabi, ma'am? Raquel Buates. Raquel Guates. Guates. Buates. Guates. Okay. Pila edad ganit, ma'am? 38. 38. Ano nga puro ka mo, ma'am? Puro kahirap. Kahirap. Anong reklamo mo ganit, ma'am, ya? Ang abot, imla sir sa akon, sir nga sir nga bana, Aha. nang gintahalin siya sir sa barangay. Okay, dili na lang tamang para makwantagid no, maisa-isa ta. Ang bana mo, nagatrabaho bilang Garbage collector. garbage collector sang Barangay Mansilingan. Okay, anong status niya? Mamangkot na lang ko, ma'am, ha, para dasig. Anong status siya sa Barangay Mansilingan? Wala kami sir kabalo kung anong status siya. Kaya actually sir, daligi lang, ma'am, kayo aton oras ginakwanta bala. Ano siya, job order, regular, o kon casual? GO. Ng GO lang. GO. Saan daw siya nag-umpisa trabaho, ma'am? Last 2017. Pagsugod yun ni Capboy. Pagpasugod ni Kapitan Boy Pico, gidya ginkuha sa garbage collection. Pilang monthly na diri, pwede tamambal ang monthly niya? Actually, sir, ang monthly yung subong is 7.2. Okay, sige. Okay, tapos anong natabo, ma'am? Ang natabo, sir, kay ang gahilan na gina sir, una-una, ging may gin-post si Capboy sa Facebook. Aha. So, ang post siya to, sir, nag-comment man lang ko actually. Nag-comment lang niya ba lang nga, wala man niya, sir, pakialam nga, comment lang niya nga siling ko. Kaya nagambal siya nga, kung siya doktor, or tambay, ano ang iyang obrahon, ma-duty sa or matambay sa ila, baro tambay siya, kag mag-obra lang ka Facebook, kag mga labugay, kag magpamasol. Amo na yung posting ni Kapitan Boy Pico, ne? Oo. Sinagsabat man lang ko, sir, nga hindi man na panglabugay, kag hindi man na pamasol. Kasi ko ang iban nga barangay, nagapanghatag na ayuda. Ano ang natabo sa barangay Mansilingan? Sigin personal sang iya nga sekretaryo, ginbutangan sang sekretaryo nga si Edward Minises, sang lain nga meaning ang ginpost ko. Okay. So, amo na siya, sir, ang dahilan. Amo na siya ang dahilan sang ginpahalin niya ang bana ko na personal si Capboy. Okay, so ginpahalin niya ini. Anong hambal niya pagpahalin?
Ginambala, sir, March 23, 8 a.m. Monday morning sa flagpole. Aha. Nagsinggit siya sa bana ko nga ano ang ginobra sang asawa mo sa Facebook. Muna. Parte manigyapon And then, sa SAP ini o kon food packs? Sa food pack. Okay, go ahead, ma'am. Mhm. Tapos, din nagambal, siling sa bana ko, wala ko ya, sir, kabalo, sir, kung ano, ay, sir, ang ginahimo sa bana ko. Kaya hindi mo mapahipos ang asawa mo. Uy. Dira mismo sa tubang sang damo tawo mga empleyado? Yes, sir. Yes, sir. Oh. Kaya hindi mo mapahipos ang asawa mo. Dalagi lang. Dalagi lang do kahon na dula ka. Oh. Ha, ma'am? Balikan ta sa Action Elms. Action Firing Line. Sadya maning sa mansilingan ba niyo kay ginpahalin why na sang ngalan sa payroll nila pero why man kuno sang inagalang tawag sina dalagi lang balikan ta ni ma'am balik dira sa imo. Okay, sir. Okay sa dito sa kwanta to no sa paghambal ni kapitan. Okay, sige, ahead ayon. Oo. Nya kung hindi mo mapunggan ang baba sa kasama mo kung Uy, ano naman? Ito ko, Diyos ko, tinanamian, kagkasibot, tingnan ko mga ka sa asawa mo, ginakuga mo, ginakuga mo ko ganin sa alabana ko. Kaso naman na, sir, ang balya. Tapos ang balya, COVID na to, manog COVID na to yata, maano na to, ng March 29, nagbalik pa ang asawa, ang bana ko sa barangay. Nagbalik sa barangay, then nagambal ang podya nga driver sa garbage collector nga nyakap op doon ko si Jumar pangulik mangwa basura sir niya op da kay last day yan naman lang ni April wala na sa. Uy. Tapos? Yes sir, amo gina niya. Then, siyempre nakibot ang bana ko wala man grounds nga apahalin nun. Nagbalik ang bana ko mga April, basta April first yata, mga April, basta first week sa April, nagbalik. Namangkot sa kung ano ang status siya sa barangay, kung masigi pa ba obra or ano. Pinagsabat ko na si Boy nga wala ta kaya ginpahalin, kay pusa lang ang baba sa asawa mo. Tinga, why man siya naging pahalin nga, why siya nag-ubra? Sir, di ba? O, sa imo ba sir, paghambal nga until end of the month na sa March, April, wala ka na. Okay, so mga isang kasimana sa Abril, why na siya nag-duty? Oo, wala na gid. Why siya why yaman bigin klaro ato kung gin-terminate na siya o kung ano nga sitwasyon? Oo, sir, pero nagkadto siya, sir, kung gin-terminate siya, na nga, isa termination letter, ti ang hambal naman sa mga upod diya, gin-suspend, ti sa ano nga grounds, kung gin-suspend siya, kung gin-terminate siya, ano ang violation sa bana ko kay wala man. Okay, tapos? Wala na kami, sir, sa kuwasang sweldo, wala na ang ngalan sa bana ko sa payroll. Kaya why man sa kaobra? Oo. Okay. Kasi ko ganit, paano sa mag-obra, kaya wala daw kayo hambal mo, end of the month, ang March, wala na. Siyempre, no work, no pay na kaya in short, kwan siya mo, job order siya mo, JO siya. Oo. So, ang ibang hostisya, ang ginapangita dire, kung nga, wala sang termination letter, abi. Oo. Hindi siya sir magatag, kaya ang rason niya, wala yung ginpalit ng bana ko. Kag kaya wala, ang pamangkot na namon, isabton mo lang yung pamangkot namon, nga aamo to yung ang tinaga, ang ginbuyan mo nga until end of the month sang March, April, wala na. Ipa-explain ko lang na yan sa iya, sir. Kung amuway kamo niya ginisplikaran, kamo mismo? Wala. Oo. Tapos hindi man siya maghatag, tapos mambasa nga wala yung ginpalit, wala na sa payroll ang bana ko. Sige. Ating waantas kapitan on Thursday nga malabot ko siya kag mapasabat monitor lang kamo di masapsyon radyo ha kay pasabton to siya yung antas kapitan. Salamat gid sa mga time. Ma'am subong gabi kag pagsalig diri sa Action Radio. Salamat gid. Okay sir, thank you man. Salamat ma'am. Action Firing Line. Okay, reserve ta ni Anay, Barangay Bata, si Barangay Kapitan Lito Abaring. Ang Barangay Mansilingan naman, si Barangay Kapitan Boy Pico. No, amo ning mga reklamo subong nga gabi, no? Kada gabi guro Action Elms, guro may segment na lang tiyang ireklamo mo, i-firing line ta. Action Firing Line. Daw mo na guro, no? Kaya do kada mo, gadya reklamo mo, until guro nga ara pa si COVID-19, ang reklamo, guro ga do virus man mo. Action Elray, mapahimo tabla ka Action Elray da sa live tiyang reklamo mo, i-firing line ta. Action Firing Line. Dok, okay mana, no? May segment na kada gabi para mag-sabat or mag-akomodar sa mga reklamo. Sige,
dason adlaw or buwas basi malambot man action art depende sa situation sa aton sini nga pagpangalakat. Action firing line. May bilang kay Tintinda naga-monitor subong si nanay or si tita nalipat ko sa ngalan ni mama mo ba? Corazon ay sa barangay Pandanon. Si Che Dooma naga-monitor man si Matinion sa Piakman nga Pungsod OFW. Action firing line. Ang iban nga way ko nabasahan maka-aksyon ang inyong mensahe pasensya gid no. And nagkaon ako isang oras no ni Action Eric Magbanwa tonight. Action Night Patrol. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Nelmar Madera. Upod man si Sir El Rey Dotilio sa aton sining backup man with Action Ann Defensor sa News Center. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian isa ka memorableng istorya sa Action Farming Line. Maghilibati tabwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini si Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good night, God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!